katao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat, ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa siniadlaw sang Biyernes, petsa 16 na kita, sa bulan sa Disyembre tuig 2022.
Sa liwat Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna alauna sa hapon. Agsaliwatin ng inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sinalaw sang Biyernes, petsa 16 na kita sa bulan sang Desyembre 2022. Sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mga kabombo, yara na lamang kita o kung mayara na lamang kita sang siyam ka adlaw. 9 days set to go before Christmas, mga kabombo. Nung sa liwat, mayara na lamang kita sang siyam ka adlaw nga nabilin. Kag enjoy na kita sa aton siniiya nga pagtililipon sa aton siniya Christmas Day, mga kabombo. Wow, Christmas na ang mga kauturan sa iba na pungsod, sa iba nga lugar sa Pilipinas. Nagapalauli na amat-amat, kag si nanay kag si tatay ang naga-enjoy, si lola kag si lola naga-enjoy sa mga pag-inabot sa mga kabataan, ka mga apo, no, sa mga paryente, nga madugay na wala nagkilit-anay. No? Always remember that our family is the best gift that God has given us, mga kabombo. No? Ang aton si pamilya, ang aton pamilya nga hindi pwede mabaylo sa iban. No? Ang aton sini nga pamilya, nga ang aton siniya nga ginakabig nga support system, mga kabombo. Aton sini nga pinakabiing, no? Ang aton sini iya nga ang ginahalinan, mga kabombo, ang aton si pamilya. Without our families, we are nothing sa sini nga kalibutan. Kay kung wala sila, wala ang aton si pamilya, wala makita diri sa kalibutan, no? Especially sa kay nanay kag tatay. So, it's 9 days to go before Christmas. Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, kag antes pamansan tanan, yari anay aton si pambukas nga abahanon sa aton sini nga mga dear listeners. No? Take it away, Bombo Michael. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y ba alam mo? Kita espera. Contigo tama. Oh, era Atuya. Huwag sanang magmadali sa papitig at tatong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Etuya ba alam mo? Contigo tama. Oh, era Atuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang
ligaya sa buhay ko. Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Amuyad to ang aton si pambukas nga mahanon mga kabombo, ikaw na. Kag sa mga mahilig dira mag-compose sang matahom nga mamahanon, pwede ka mo kag-compose mga kabombo. No? Agod nga ipadala diri sa aton siniiyang tuigan pa hindi sa pag-compose ng mga original beautiful songs sa aton sini nga Bombo Music Festival mga kabombo, no? Kay amo ining rason ko nga ang again adihon ina, no, to discover your God-given talent to compose and to sing at the same time mga kabombo, no? Sa aton si mga dear listeners, kung may abilidad ka mo dira abi ipakita, no, sa aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki. Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Magabalik ang aton sini nga palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa aton siniyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Ang amon siniyang pagpangagda sa inyo sa aton sinipadayon
nga pagpadala sa aton sini nga mga entries. Madamo nga mga entries para sa aton sini nga 1-2 Panalo Promo Part 21. Kita mga kabombo, no? Luyag ninyo nga magmangin milyonaryo. Yes, of course, no aton sini nga pag-imbitar sa inyo mga kabombo, agod nga kabudlay sa aton nga magmangin milyonaryo, no? Kabudlay makaangkon sang kwarta sa karon, no, nga clean gid bala nga tinlo gid nga kwarta nga aton gid nga ginapangamudlayan. Mga kabombo, budlay gina iya lalo labuton, pero so kung kaisa may ara nga the shortcut, no? Ti ang ina iya nga pamaagi ti depende na iya sa imo, no? Kung amo na imo sina shortcut, pero ang clean nga pamaagi, ang matinlo nga pamaagi sa pag-angkon sang 1 milyon ka pesos, budlay ina mga kabombo. Pero diri sa aton siniiya nga promo, haposon naton mga kabombo. Nung aton siniiya nga angkon sa 1 milyon ka pesos, kay sa sini nga promo naton mga kabombo, mayara kita sang 1 million pesos nga grand prize winner. Yes, ang aton siniiyang grand prize winner or grand prize naton nga ang aton si grand prize winner magabaton sa 1 milyon ka pesos, no? Ang aton siniya grand prize 1 million pesos mga kabombo. So kung luyag ninyo nga magmangin milyonaryo, very easy. Hapos lang gid iya para sa aton nga magmangin milyonaryo, no? Sa subong amahambal ko sa inyo, ang first step is magpamalaklon ka mo mga kabombo. Ti sa subong halos kalabanan sa aton nagapamalaklon sa kinanglan naton sa bahin sang aton sini naghilapit na, no? We have 9 days to go before Christmas. So ang aton sini pamalaklon, dalunda naton ang aton sini nga mga produkto nga gina-endorse sa inyo, agod nga gamiton ninyo nga proof of purchase, no? Ang aton sini iya nga mga products, agod nga gamiton ninyo nga proof of purchase, agod nga mangin liyave, no, sa inyo sini nga pagmangin milyonaryo, no, pinaagi sa aton sini iya nga mga produkto nga gina-endorse sa inyo, agod inyo sini nga baklon sa inyo sini nga pagpamalaklon sa subong nga ti dali na lang ang Christmas mga kabombo. Ari gini sa inyo nga listahan, no, ang ining aton sini iya nga mga produkto, agud gamiton bilang proof of purchase sa paghimo ninyo sa mga entries. Kaya ang ini nga mga entries, these are your keys to become a millionaire. Amo ni ang inyo sini nga liyave, agud nga ikaw magmangin milyonaryo mga kabombo, no? Ti ano pa dang ginahulat nyo man? Bakal na kamo sang Ladies' Choice Mayonnaise. Mac reunion na with one and only love. Ang Ladies' Choice Mayonnaise ukon ang sabayan sang Ladies' Choice Sandwich Spread. Oh? Sandwich Spread mga kabombo. Amo ining aton sini nga isa ka liyave nga gamiton, no, agud nga mabuksan naton, no, ang kaban sang 1 milyon ka pesos nga unod mga kabombo sa isa na kakaban. Okay? Ati sige. Ang isa pagid ka liyave, agud mabuksan ang kaban sa 1 milyon ka pesos, ang Nescafe mga kabombo. Bangon na with Nescafe. Okay? So subong magpamalaklon kamo, bakal kamo sang Nescafe. Kay ang ini nga Nescafe ngani, isa ini kalyave, agud kamo ang magmangin milyonaryo, no? Ang gamiton nga proof of purchase Nescafe. Ay katatlo, isa another key to become a millionaire, bakal kamo sang Orocan, no? Sa Orocan maayos ang buhay mo. That's reality here, mga kabombo, no? Realidad, matudtuod nga istorya, matudtuod nga kasaysayan, nga mahimo kamo iya magmangin milyonaryo. Bakal kamo sang Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo, sa subong mas manami nga magpanghatag kita, no? It is much more good, no, to give than to receive, mga kabombo. So bakal kita kung may ara man lang kita sang kwarta, bakal kita sang Orocan, no? Sa Orocan maayos ang buhay mo. Another key to become a millionaire, ariho sa atong pagluto sa tion sang Noche Buena, mga kabombo, antes man ang Noche Buena, galuto na kita kag antes man sang Disyembre 25 nga Paskwa. Bakal kita sang silver swan sukang puti.
sarap asim, no? Ang silver swan sukang puti kinanglan gini naton sa aton si mga putahe agud nga tilipunan sa pagbugtaw naton sa tungang gabi agud nga mangin Noche Buena naton kapag kaaga Christmas Day na, no? So kinanglan gid ang sausawan, ang sarap asim na silver swan sukang puti. Another key to become a millionaire, magpamalaklon sa mga alahas, relo, or ano man dira nga pond item ninyo mga kabombo, no, gamiton ang coupon no, sa tagsa kapag bakal ninyo sang 100 pesos worth sang jewelry, watches, or any pond item sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house mga kabombo. So inyo na liave, no? Isa ka liave diri ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Once nga ang inyo sining nga liave, maangko ninyo pinaagi sa inyo mga entries nga himuon sa sining R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Sana sining ko na liave ini ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry mo. No agud kamo nga magmangin milyonaryo. Kay nga aamo ni ang gamito ninyo iya nga entry, no? Ang inyo sini nga proof of purchase diri amo ang coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item. Ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. And the last but not the least key for you to become a millionaire, ang panyawan. Basta said panyawan or basta said marketing, tatak magaling mga kabombo, no? So isa pagid na kalyave agud ikaw dira ang magmangin milyonaryo. Gamiton ini nga proof of purchase ang ining said panyawan mga kabombo no agud nga magmangin milyonaryo ikaw. Kapos lang gid mga kabombo no kay ti maano ni naton mapusla naton ining aton siniiya nga mga endorse sa inyo nga mga produkto agud gamiton bilang proof of purchase naton. So sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini nga mga kabombo, pamalaklon na kamuyaho. Agud nga ang inyo sini nga pagpamalaklon mangin pamaagi agud kamo iya ang magmangin milyonaryo. The more entries you send, the bigger of your chance to become a millionaire. O, sana siling ko na kabudlay gid subong ang magmangin milyonaryo. Kabudlay makaangkon sang kwarta nga 1 milyon ka pesos. Sakto gina, no? Kabudlay gid. Ti siguro grabe nang igod-igod mo da, no? Inayati ko mang ikaw yad, ano ka na nga daan, manggaranon ka na yati, damo kaya milyon, no? So, hapos sa imo yati, dugangan mo pagid na. Daan, diri sa aton, ang manggaranon, nagamanggarano na gid. Ang imol, naga-imol na gid, no? Mga kabombo. Pero hindi kita magpalupig, kita nga mga imol, kay may tsansa kita gani, ho, no? Hapos nga pamaagi, no, sa pag-angkon sa 1 milyon ka pesos. Diri lamang sa aton singa promo ang 1-2 Panalo Promo Part 21 mga kabombo. Di matapos kamo nga magpamalaklon siling na sa isa, Miss Jazz, paano naman kundi manabakal ko na iya ang nakabakal na ko abis ang panyawan, no? Panyawan basta said marketing tatak magaling. Mga kabombo, Miss Jazz, nakabakal na ko to sang jewelry ay ho, sang watches or na may ara ka mo sang ara ako pawned item, sang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Pagkatapos, ang silver swan sukang puti, nakabakal naman ako sang orokan kay gift ko sa akon siniya pinalangga nga kamagulangan nga bata kay may baby na siya ti ang iya siniya nga mga baby slayets no nami butangan ang orokan nga cabinet ti anong gamiton ko diri Miss Jazz sa orokan kag subong man ano man ang gamiton ko iya no sa akon siniya nga isa pagid kagin bakal diri ay ho ang Nescafe no kay ti paborito ni siyang mister ko ang Nescafe kag nagbakal pag ko Miss Jazz damo subong nga Lady's Choice mayonnaise kay gamiton ko sa amon siniya Christmas ano di ang imuon ko hapos lang gid no mga kabombo ang sabahin sang Lady's Choice mayonnaise ti amo na siya ang gamiton mo empty nga stand up pouch or sachets or label sang mayonnaise or sandwich spread isa ina ka
proof of purchase, isa ka stand-up pouch, sachets or label of mayonnaise or sandwich spread, isa na ina ka entry. Amo na, okay? Isa lang. Sa bahay naman sa Nescafe, no? Ang proof of purchase, mga kabombo, any two lang gid, no? Duha sang empty sachets sang mga masunod. Ang Nescafe Creamy White, mga kabombo, or Nescafe Original or Nescafe Latte, mga kabombo, no? Any two lang gid sa ila, equivalent na ina sa isa ka entry. Or one empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, no? Isa na ka entry, mga kabombo. Isa lang gid ni. Ang isaya tatlo, no? Tatlo ka Nescafe empty stick or packs of Nescafe Classic 2 grams, mga kabombo. Tatlo diri, equivalent na ina sa isa ka entry. Sa bahay naman iya sang aton sini nga Orocan, no? Isa lang gid ka product sticker o kon coupon or coupon nga may ngalan sang Bombo promo titles, ara da ang ngalan sa mga promo titles sang sa bahin sang promo sang Bombo Radyo. Ang isa ka product sticker o kon coupon nga may ngalan sa mga promo titles sang Bombo, equivalent na ina sa isa country, sa bahin sang Orocan. But you have to buy more. For the more entries you send, the better chances of winning and to become a millionaire. Okay? Ang sa Silver Swan sukang puti, Miss Jazz, ano naman niya ang gamiton dinamon? Ariho, isa lang gid ka empty stand-up pouch. Okay? Isa ka empty stand-up pouch or sachets or label of Silver Swan vinegar, equivalent na ina sa isa ka entry. Pruti damo-damuon man ninyo yung himo entries nga gamit ang Silver Swan sukang puti no? Sa bahin sang R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, kung magpamalaklon kamo dira, bakal kamo sa mga jewelries, watches, or any pawned item, ang coupon, no, sa tagsa ka, isa ka gatos ka pesos nga pagbakal ninyo, no, equivalent na ina sa isa ka entry. One coupon or one coupon for every 100 pesos nga purchase of jewelry, watches, or any pawned item, mga kabombo, equivalent sa isa ka entry. Of course, no, damuon nyo bakal sa mga alahas sa R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, agud damo man ka 100 don, no? Agud damo ang inyo sing makuha nga kupon, agud damo inyo si mahimo nga entries. Okay? Sa bahin sa Panyawan, basta said marketing tatak magaling, isa lang gid, no? Isa man ka empty blister pad or banig sang Panyawan. Luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule or Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Amo na kahapos, mga kabombo, ang aton siniya nga paghimo sang mga entries sa aton sini nga promo liyave sang inyo sini nga pagmangin milyonaryo. Ano pa dang inyo sini ginahulat man aber, no, sa aton sini nga mga suki sa mga kabombo naton, sa aton sini mga pinalangga ang mga tagplamati, padala na kamuya ho. Kaya good nga magmangin milyonaryo kita ya hapos amo ni nga klase sang pamaagi agud nga mangin hapos ang pag-angko naton sa isa ka milyon ka pesos kay naturally reality speaks, mga kabombo, nga ang pag-angkon sa isa ka milyon ka pesos siya tumalay kabudlay, no? Bisan ka trabaho pa kita sa subong ati, grabe ang aton sini nga mga expenses, labi naging kadali ng Christmas, no? Ang aton sini gamay nga nga natago to ho. Aton sini nga na deposito to nga gamay, amat-amat nga nagagamay pagid. Tub-tub nga mag-negative na gid, mga kabombo. Kay ti laka man lang ni Christmas, ti kabudlay gid nga magmangin milyonaryo, kabudlay gid naturally nga mangin milyonaryo kita, makaangkon kita sa isa ka milyon ka pesos nga arab lang clean gid nga pag-angkon sang isa ka milyon ka pesos budlay, no? We have to do our very best, no? Baka-baka gid
Kung ikaw yes middle income abing nga klase sang tao, pagbaka-baka mo terrible, budlay. Pero iniging pahapos ang Bombo Radyo, mga kabombo, nga agud makaangkon kita sa 1 milyon ka pesos, magmangin millionaire kita, ang aton siningangalan, no, mangin kabahin sang Millionaires Club sang Bombo Radyo Philippines, no, hapos lang gid. Amo lang gid ni, papisan-pisan, wala untat nga pagpamati, may tsansa pa kamo iya, no, nga magdaog everyday, kaya aton gani gina feature sa inyo everyday ang awarding sa aton sininga daily prize winners naton mga kabombo nga nagabalor 1,000 ka pesos sa isa sa 3 ka mga winners everyday, no? So 1,000 pesos mga kabombo, ang 500 pesos cash na ihatag sa inyo, ang another 500 pesos worth sang gift pack na kung groceries na nasulod sa Valdez ang Orocan, no? So amo na ang sekreto kag ang liave nga damuon ninyo subong pa lang ang inyong mga entries mga kabombo sa pagpadala, ago damo man ang inyo siniya nga tsansa nga magdaog sa aton siniya nga promo, no? 1 milyon ka pesos mga kabombo. Another big cash prizes and gifts mga kabombo, no? Dali na lang Christmas, diri sa bombo nagaulan ang aton sini nga papremyo, no? Modesty aside, wala man sa tikal aton siniya nga promo, ang premyo amo ang nagahulat sa tawo mga kabombo. So ano pang inyo sinadira nga ginahulat, no? Hindi na maghulat. Pamalaklon na kamo subong samtang nga ara pang aton singa 13th month, no? Ang ara pang aton siniya nga mga nabilin nga mga pinanid sang aton sini nga 13th month, iban may 14th month mga kabombo. May bilin pa, pamalaklo na kita, no? Para nga buffer ni naton agud nga madugangan ang aton si kwarta 1 milyon ka pesos kung madayon ang aton sini pagmangin milyonaryo mga kabombo. Isulod din na sa papel kahapos ng gid Miss Jazz, do na lipat na ko bala. Ay kahapos ng gid. No? Ang ining nga siling ko nga mga produkto kag mga proof of purchase naton, no? Isulod niyo na iya sa papel, okay? Sa may white envelope, no? Nga dira ninyo isulod ang proof of purchase. Kag sagwa sang sobre nga ni mga kabombo, no? Sa upper left sang white envelope ara da, okay? Isulat ang ano gani? Isulat ang inyo sininga ngalan. Pagkatapos ang ngalan, isulat man ang inyo sininga address. Pagkatapos isulat man ang inyo sininga edad. Kag pirmahan, no? Kinahanglan may authentication nga ginatuwag pinaagi sa inyo siniya nga signature, paagi sa inyo sininga pirma. Isulat man inyo sininga contact number. Ang ngalan sa proof of purchase, like for example, ay butang nyo da R. Florete Pawn Shop and Jewelry, amo nang inyo sining ang coupon, amo nang ginsulod nyo da sa white envelope, isulat nyo man dira, sagwa, sa upper left of white envelope, nga ginusan ninyo sa paghimo sang entry. Isa lang na ka-entry pero damuon ninyo nga mga envelopes. Bakal na kamugali, no? Sa inyo sining pagpamalaklon, don't forget to buy white envelopes. Pero may ara yang nagahimo sagad-sagad sa ila. They know how to make an envelope, no? Kag kung nantawon envelope gid. Pwede gina mga kabombo. White envelope ang aton sining gina-require. Okay? So name, address, age, signature, contact number, ang proof of purchase, kag ang week number. Iyari kita subong sa week number 4, no? Ari kita subong sa week number 4 mga kabombo, kag ang title sang promo. Butangan nyo dira sa tunga, maghahimo kita bala sang aton sininga sulat, no? Ang sa tunga, di bala mo na siya ang i-address na da kung sa diin ta ipadala. So sa tunga sang inyo sininga white envelope, butangan ninyo 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio Star FM, care of Bombo Radyo Bacolod, no? Kung sa Bacolod, Bombo Radyo Bacolod ka mo, nagpadala sa inyo entry, butangan nyo gid care of Bombo Radyo Bacolod. Pero kung dito naman kamo sa aton siniyang counterpart sa FM band, ang 95.9 Star FM Bacolod, butangan nyo man nga care of Star FM Bacolod. Since nga ari kamo diri sa Bombo Radyo gapadala, butangan nyo gid nga care of Bombo Radyo Bacolod, no?
siraduhan ninyo sa maayo ang amo nga envelope agud nga hindi madula ang proof of purchase nga sa sulod. Okay? Kaya kung hindi siya sirado, ganganga kung kaisa ti madagdag ang proof of purchase, nagabutan ang imo siniiya nga entry o na-disqualify. Bangod kay wala na sang proof of purchase sa sulod. So kinahanglan ang butang nyo dra no nga ano nyo gid i-sealed nyo gid nga hindi magnganga. Agod kompleto ang unod sang inyo siniiya nga entry, agod nga kung magabutan, why gid problema, no? Kung magabutan ikaw bilang 1 million pesos nga winner, why problema, no? Dayon ang pagmangin milyonaryo. Pero kung may problema ang imo siniiya nga papel, imo sini entry ahay kanugon. Kanugon gid nga nagabutan na pero na-disqualify. Kung kiti kulang proof of purchase kaya dagdag mga kabombo, no? So sa subong ari pa kitaya, no, kung gusto ninyo nga makadaog man everyday, samtang ginapadamo everyday ang inyong mga entries para ina kay tanan nga mga non-winning entries ninyo, tanan nga hindi magabutan nga mga entries ninyo mga kabombo, no? Dala na ina sa aton sininga grand draw. Subot silingon nagabangko sa madamo-damo nga mga entries. Agud damo man ang inyo siniiya nga tsansa nga magmangin millionaire. What about that, mga kabombo? Tahom, no, sa aton sininga mga dear listeners. Si Roldan Doronilla, gani iya siling niya, ara man nagapamati man ako diri Miss Jazz, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpanunti sa aton si Masuki. Sir Erlin Caliston, amo man, nagalantaw man kay gusto niya gid magmangin milyonaryo man, no? Gapamati siya sa aton siniiya nga pag isa-isa kung paano kita maghimo sang entries agud nga mangin liave, the key to become a millionaire. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00, mga kabombo. Yari anay hua. Ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Kay wala labot nga naga-istorya kita diri mga kabombo sa inyo siniiya nga mga true to life stories. Sa siningapon mayara naman kita sang isa ka true to life story nga ipaambit, no, diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ari anay ho ang aton sini mga kabombo nga today in history. Ang aton sini matudtuod iya nga kahapon lamang. Matudtuod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod, Pilipinas. The very rich history of our dear Philippines, mga kabombo. Ang kahapon lamang ni Diego Silang. Ang aton sini nga Philippine history, mga kabombo, kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw, December 16 sa tuig 1730. Bao birthday gali subong ni Diego Silang, mga kabombo. May kilala ko nga naga-birthday man subong, no? Dungan niya gali si Diego Silang. December 16 of 1730, mga kabombo, mga 292 katuig na ang nakaligad, no? Mga 292 years ago, mga kabombo, kaya that was December 16 of 1730. Ang ginakabig Filipino revolutionary leader nga nagkaalyado, no, sa British forces, agud lamang nga pukanon ang Spanish rule sa Northern Philippines sa tong amo nga panahon, mga kabombo, no? Amo ini siya si Diego Silang. He was born on December 16, 1730 dito sa may Aringay, Pangasinan, no? Sadto, mga kabombo, Captaincy General of the Philippines ini sa amo to nga panahon, no? Sa Spanish Empire nga amo na karon ang Aringay dito iya sa La Union. So, our hero, ginakabig ini siya isa sa mga Filipino heroes naton, mga kabombo, si Diego Silang, nga ara sa aton sining Facebook Live ka YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aya sinipila ka mga remembrance, no, sa iya siniya nga itsura, aya siniya nga tiayon, no, ang iya sinihinimuan,
May pila kita dira ka mga beautiful old graphics and photographs, no, ni Diego Silang, mga kabombo. So si Diego Silang Y. Andaya, no, sa iya sini matudtud nga kagkompleto nga ngalan, nabunag sa tong December 16 of the same day today. That was the year 1730 or 292 years ago dito sa may Aringay, Pangasinan, no? Sa subong amo na siyang Aringay La Union, mga kabombo, no? Ining si Diego Andaya Silang, no? Diego Andaya Silang, mga kabombo, sa nasiling na naton, amo ini siya ang nangin hero naton nga mga Pilipino. Isa ka maisog nga Filipino revolutionary leader nga sa nasiling na naton nag-kaalyado, nag-alyansa bale, no, sa British forces, no, to overthrow Spanish rule in the northern Philippines. Kag amo ini ang alagyan nga natukod ang ginatawag independent Ilocano state sa amo nga panahon, mga kabombo, no? Ang iya sinigin pamunuan nga revolt, iya sininga gin pamunuan nga uprising sa amo to nga panahon, amo ini ang dagdabok pagid, no, sang mga grievances, no, stemming from Spanish taxation and abuses, and by his belief in self-government that the administration and leadership of the Roman Catholic Church and government in the Ilocos be invested in trained Ilocano officials. Diri niya nakita kag nakitaan sa iya sini iya duha ka mga mata, ang matahom nga linay isa ka itnig, mga kabombo, no? Ang matahom nga linay, no, isa ka eta with the name Gabriela Carino, nga sang uli amo na ini siya aya sining asawa nga si Gabriela Silang, nga isa man ka heroine, mga kabombo. Babayi nga baganihan sa aton si pungsod ang tiayon ni Diego Silang, si Gabriela Carino Silang, mga kabombo. Dili sila nagkilit-anay nga duha, nagkainlabay hasta nga ti amo ni ang ila sining kausa, no? Duwa sila mag-asawa, pertig ni ila sini iya nga kausa, and that is to defend our country, beloved country, sa mga nagsakop sa aton si pungsod nga mga katsila, mga kabombo. Diego Silang, a Filipino, very quick and artful, and who being a native of Manila, spoke the Spanish language well, began to revolutionize this province by telling his countrymen that in order to maintain the Catholic faith and to preserve the country in obedience to the king, it was requisite to join together an arm against the Spaniards and deliver them up to the English, against whom they had no means of resistance. Amo ini kabahin, no, sa bahin sa historical account si Diego Silang, no, ang kabahin sa iya sini pag-alyansa, no, sa bahin sa mga British forces sa amo to nga panahon, no, nangin kaalyado ang pwersa sa mga taga Grand Britannia, mga kabombo, agod nga ma-overthrow, no, ang nagsakop sa aton nga makatsila sa sulod sa 333 katuig, mga kabombo. Amo ini anangin mga dinalan sa ginsulat, no, ni Joaquin Martinez de Zuniga, no, ang ining sinulatan niya sa tong 1805. Sa nasiling na naton si Diego Andaya Silang, nabunag sa Aringay, Pangasinan, sa area kung sa diin sa subong, mga kabombo, no, present day amo ni ang Caba o kung Aringay sa sa probinsya, no, sa province of La Union, no. Ang iya sini nga amay isa ka Pangasinense, no, taga Pangasinan. Ang iya sini nga Iloy, Ilocana, mga kabombo. Kag bunyagan si Diego Silang sa taong January 7, 1731 sa Vigan, Ilocos Sur. Kag diri si Diego Silang, no, nagdako kag amat-amat nga nagkaisip kag
Nagtrabaho ini siya makabombo. Una-una ha, ang iya sini humble beginning ni Diego Silang. Nagtrabaho siya bilang isa ka messenger sa isa ka local Castilian priest. Bright, maalam si Diego Silang, no? Bright, passionate, and fluent in Spanish. Kag-asta na lang makabombo nga nanging dako ang iya sini papel sang natabo ang revolt. Kagin pamunuan niya man kagin entrahan mga kabombo, no? Ni Diego Andaya Silang. Tubtub nga ini siya mga kabombo ang nagtaliwan. Si Diego Silang ang nagtaliwan, no? Napatay sa tong May 28, 1763 sa huben nga edad nga 32 anyos dito sa may Bantay, Ilocos Sur. Sa amo to nga panahon mga kabombo, amo ni ang yasin iyang manner of death bala, gintiro siya, gin-assassinar siya mga kabombo, no? Ang yasin nga assassination, no? Gintiro siya, kaginpatay sa isa sa yasin nga mga abyan mismo. Traidor nga klase sang abyan ni, no? He was killed by one of his friends, isa ka Spanish Ilocano mestizo nga ginhingadlan kay Miguel Vicos, whom church authorities paid to assassinate Silang. Yamakon mo na. Sa amo to nga panahon, siyempre ginapamunuan sa mga Spanish friars, no? Ang simbahan, ang kasimbahan na naton, kay tigin sakop kita sa mga katsila. Ginbayran nila ining migo mismo. Ining abyan mismo ni Diego Silang nga naghingalan Miguel Vicos. Ginbayran sa simbahan agud nga patson ining si Diego Silang, mga kabombo. And with the help pa, no, sang naghingalan sa kay Pedro Becbec. He was about 32 years old when he was assassinated and died, mga kabombo. So, ang ligasiya ni Diego Silang, dako-dako gini, no? Ang iya sining ligasiya, no, ang pag-aamblig sa aton siniyang pungsod batok sa mga dumuluong katsila nga nagsakop sa aton sa sulusan 333 katuig. Kagaya sining legacy ang ginkuha sa ini siya napatay, ginbuslan sa isin maisog nga Spanish ethnic mestiza wife nga si Gabriela Silang, mga kabombo. Gabriela Silang took command of the revolt and fought courageously, no? Ang babayi nga nagpakig-away sa patag-awayan, mga kabombo, agud nga ipadayon ang kausa sa iya sinigin patay nga bana nga si Diego Silang. So ang mga katapos ang mga katsila sadto, mga kabombo, nagpadala sang makusog nga puwersa batok sa kay Gabriela Silang kag sa iya sini nga mga revolutionaries. Titi amo to nagtulod sa iya nga mag-retreat. Padulong iya dito sa Abra. And Gabriela Silang led her troops towards Vigan but was driven back. She fled again to Abra where she was captured. Gabriela Silang and her men were summarily hanged on September 20, 1763. And she being hanged the last. No? Siya ang katapusan, ang ginbitay, mga kabombo, sa mga dumuluong katsila. So sa subong adlaw, mga kabombo, ginadumdum, no, ang birth anniversary sa aton sila ginakabig baganihan. Isa sa mga maisog nga baganihan sa aton pungsod, together with her beloved wife, no, Gabriela Silang, si Diego Andaya Silang. Subong adlaw ang iya sila nga birth anniversary. He was born December 16 of the same day today. That was 1730. Amo ito, mga kabombong, aton si matudtuod nga kasaysayan, matudtuod nga maragtas sa aton si pungsod Pilipinas sa pagkatao sa isa sang aton si mga baganihan, Diego Silang. Mga kabombo, it's time. It's already 2:45 in the afternoon. 45 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Antes kita magbasa sa inyo siniya nga sulata. Yari, mga kabombo, ang aton siniya nga
pampagood vibes. Ang aton siling afternoon delight. Here it is, aton lantuon kapamatian, aton si Matahom nga one-of-a-kind video Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines together with the beautiful song Heartwarming nga ambahanon, O Pasko Na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan.
Paradyo Bombo! Number 1! Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Amuyad to ang aton siniiyang pang-afternoon delight mga kabombo, no? Since nga nagapadigay kita sa aton sa Christmas countdown sa Bombo Radio Philippines, ang matahom nga one-of-a-kind video presentation sa aton siniiyang network, ang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. It depicts mga kabombo sa ginatawag the real essence and story of the so-called Christmas. Ang Christmas celebration is all about family, going to church, no? Simbang gabi, exchange gifts, giving gifts to sa aton sa mga less fortunate brothers and sisters. Ang pag-wish sa mga kabataan, kani mapuli na si nanay ko nga, adi nanay mo ato sa Germany. Nagabaka-baka isa ka OFW para matagan sang buwas damlag ang ila sining mga kabataan. Ang inyo si mga videos sa ginpaambit diri ara ina, no? Kaginbutangan sa soundtrack ang Tagalog song inatiguluan O Pasko Na. So, from our Bombo family here to yours, advance Merry Christmas. We have 9 days to go before Christmas. Before sinama ka Bombo ari ay no ho, ang ginakaptan ko ari. Sana siling ko na gani may ara kita sang mga nalawagan nga mga ngalan sang Tagdaog Daily Winners nga wala nakakadto on time mga kabombo, no? So that is why we have our replacement. Sa isa ka winner naton nga wala nakakadto on time, na forfeit ang yasin niya nga premyo, ang yasin niya pagdaog, so nagabot kita bag-o mga kabombo. So ari ang aton siniisa sa mga winners for today. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombo ang aton sining gin-replace nga winner sa wala nagkakadto nga winner naton na forfeit ariho. Daog na gid ni man siya ho, kabay pa nga hindi naman ini ma-forfeit. Ikaw, Janet Gonzalez, sa Santo Lugway, sa may Adela, Barangay Lantad, Silay City, no? Congratulations to you, Janet Gonzalez, sang Sitio Neguro, no? Sitio Lugway. Am I right, Bombo and Marie, no? Sitio Lugway, no? Sa may Lugway, Adela, Barangay Lantad, Silay City. Congratulations sa imo, Janet Gonzalez. Nilalawag ko ang imo siningangalan. 54 minutos ang nakalipas sa takna alas 2. It's 2:54 in the afternoon. No? Alas 2:54. You have only 6 hours to claim your prizes. Kinanglan makadto ka na diri, no? Inday Janet Gonzalez sang Barangay Lantad, Silay City. Ikaw ang aton sininga winner. Okay? So sigurado na ikaw ang winner. May ara kita ikaw sang 6 ka oras to claim your 1,000 pesos worth of ang aton siniya nga premyo, ang aton sini nga prize nga nagabalor sang 1,000 pesos worth is because may ari ka diri nagahulat sa imo ang imo 500 pesos sa cash kag ang isa ka balde sang Orocan nga puno sang gift packs nga nagabalor man 500 pesos. Kuana diri Inday Janet Gonzalez sang Barangay Lantad, Silay City. Once again, congratulations! Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari mga kabombo ang aton siniya nga sulat. Aton sini nga main menu sa sining nga hapon. Ang aton siniya nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Inday Bekbek. Si Inday Bekbek o kung si Rebecca, no? Si Inday Rebecca, aka Bekbek, sang La Carlota City. Yari ang sini kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kay sa mga tagpalamati. Sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Rebecca, aka Inday Bikbik. Yari kami diri, Miss Jazz, sa Gapuyo sa mga syudad sang La Carlota. Isa na ako kabalo sa huben nga edad nga 34 anyos. May ara kami sang nagtaliwan ko nga bana nga isa ka bata. Hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, ti sa bangod kay huben pamanamang ako 34 sang napatay sang nakaligad nga bulan sang Enero ang akon sini nga bana. Bali, Miss Jazz, daw nagapuas-puas sang tuang New Year sang nabawian sa kabuhi ang akon sini nga bana. Gamay pang amo sini nga bata sa karon nga isa ka lalaki kag kaanggid-jagid no may remembrance ako iya sa akon sini nga bana. Bisan amo lang tuang bana ko, Miss Jazz, nga undergrad kag wala siya abisang trabaho gid. Pero ginapabugal ko siya kay ini siya ang mapisan kag talentado ini siya, Miss Jazz. Do halos tanan na ibaluan niya nga klase sang pagtrabaho, pagpamanday, himo sang kun ano man dira nga hilimuon, ang pagtinlo sa sulod sang balay, ang paghimo sang balay. Kabalo man ni siya, Miss Jazz, kag may ara kami sang daan bala nga makina nga ginbilin sa iya sini nagtaliwan man nga iloy nga amo ang iya sini nga ginagamit sa pagpanahi. Sang time to nga daw alang-alang gid ang mga pagtawag sa iya, kung hindi siya matawag, Miss Jazz, kay on call na siya, kung ano lang ang masugo sa iya kag ginabayran na siya, Miss Jazz. Sa tutuod lang ti amo na kapisan sang bana ko. Ti ginahimo niya na, Miss Jazz, adto ang old nga makina sa iya sining iloy nga ginbilin sa iya. Kay nami siya manahi. Nami gina siya, Miss Jazz, manahi. Daw bitin pa na gani ang sa mga ano gina bala, mga tailoring shop. Bitin niya pa na kay do tailored, grabe gina siya, Miss Jazz. Do katanda ba lang nga klase sang mananaki ang bana ko. Kung wala siya ginatawag, kung iwat ang pagtawag sa iya kag kung may ginapahimo, tidra na da siya, Miss Jazz, sa amon sini iya nga makina. Bisan amo na ng amkon sa ang akon nga bana, Miss Jazz, din pabugal kung gid siya didto sa amo to nga panahon. O galing kay ti bangod sang tuman bala nga pag trabaho, pagputoy-putoy sa pagtrabaho, kulang sa pagpahuway, Miss Jazz, natapikan siya sang balatian sa likod hasta nga nag-itos siya, Miss Jazz, hasta nga nagtaliwan ang bana ko. Ang pinakamasakit sang pagtaliwan sang bana ko kay gamay pang amo nga bata ang yasin nga junior. Kasi nasilin ko na, Miss Jazz, kaanggid niya ged ang itsura sa yasin iya nga amay nga nagtaliwan. Miss Jazz, wala na ko siguro sa may makilala pa nga lalaki nga kaangay sa bana ko nga mapisan, butanan, lambing, kag tuman ka responsable. Insakto gina, Miss Jazz, bala, may nabatian ko na kay ako, wala man ko nakatapos sa pag-eskwela, pero sa totoo lang, Miss Jazz, maalam ako iya sa klase. Imambal ko, Miss Jazz, may naano ko nga, only the good die young. Amo na siguro, Miss Jazz, bata pa tong bana ko. Nga siling ko, wala man siya balaya sala, kagbutanan nga klase sang tao nga siya gidyang una nga ginbawi diri sa kalibutan. Yes, only the good die young. Suno pa sa kay aton siniiya nga letter sender, si Bekbek. So, Miss Jazz, sa edad ko ron nga 34 anyos, nanginbalo na ako. Lapit na lang ang bagong tuig, kag mag-35 na ako, Miss Jazz. Sa bulig sang akon siniiya maginikanan, napadako ko man ang bata ko, amat-amat. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, mo kay bata pa ko, kag di man sa pagpabugal, no? May hambal mga may itsura ako, Miss Jazz, nga lalagson man ako sa mga lalaki. Kag naibaluan gina sa bana ko kay pila na sila kabilog ang nagpangaluyag sa akon mo. Antes pa man nga siya yung akon sinapilian. Wala ko yung, Miss Jazz, nagapili sa manggaranon mo.
kay may ara sadto nga kadungan nga nagapangluyag sa akon sadto, dungan sa akon sinangin bana sang ulihi nga nagtaliwan na manggaranon, Miss Jazz. Di amo to yan daw gusto sa mga ginikanan ko. Although ti ang mga ginikanan ko hindi man niya matakwarta, pero ang gusto nila nga matagaan ako nga sang maayo nga future ila si mangin apo. Galing Miss Jazz ti hindi mo matudluan ang ginatawag nga gugma. Kung ano da iyang imo sini iya maluyagan, ti siya niya naluyagan ko Miss Jazz. Ibangod kay ti temprano pa ako nga nabalo, kag bata pa ako sa edad ko nga 34 anyos. Guwapa man, Miss Jazz may nagapangaluyag naman karon sa akon. Akon sini iya nga suitor, may obra, kag single. Lumanghod lang sa akon and he is now 27 years old. Sa prangka nga sugilan, Miss Jazz, I like this guy. Anamian ako sa iya kag masiling ba lang ati akon lantawon wala naman ako abisang sa labton no sa ginatuwag nga legalidad kay ti balo na ako. Pero Miss Jazz, ang akon lang ambot kun nga sa akon sini nga pagpangamuyo kung kaisa kag ginaistorya ko ng bana ko. Iti wala pa man nag isa ka tuig abi. Kag wala pa kuya plano nga magpakasal. Kag isla ng bana ko kay ti wala pa gani isa ka tuig. Nagtaliwan siya last January lang. Kag nagaloto pa gani ako yung Miss Jazz. Pero may ako ardent suitor ako nga amo gid ni subong niya ang grabe gid siya magpangaluyag sa ako. Responsable man siya kaangay sang bana ko. Mas gwapo, kag may tindog, kag may trabaho. Ugaling Miss Jazz amuna na. Sa tagsa kapag kung gabi abi mga muyo ko na pagkatapos ko pangamuyo, pagkatapos ko luhod, mahigda na ko na upod sa bata ko. Ginaistorya ko ng bana ko, bisan wala na siya. Ginaistorya ko ang amon sini nga pictures hanggang kasal kami. Ati siling ko may nagapangaluyag sa akon. Ikaw man ikabalo siguro kung ano ang akay ti siling ko wala ko plano nga busnan ka. Pero ti pila ka adlaw wala ko kabalo sa akon sini nga future. Kada magtulog ko na Miss Jazz abi mo, kaklaro nga ginapadamgo ko sang bana ko. Oo. Makapila na ka beses nga tapos ko pangamuyo, istoryahon ko na siyang amon sini iya nga picture. Kaysa hindi makukahimo sina kay kapoy ko kag nagapatulog ko sa bata ko nga kung kisa nagapasutil kay do nagapangita sa iya sini nga amay. Wala pa man Miss Jazz isa ka tuig na kaligan nga nagtaliwan ang iya sini iya nga amay. Ti daddy's girl gini siya nga daan ang amon sini nga bata or ang amon sini nga bata Miss Jazz pareho gi katsura niya gid. O kun ang iya sini iya nga do junior niya bala Miss Jazz ay kun lalaki lang ni or lalaki ang bata namon ti pareho gid sila Miss Jazz ay tsura junior ya gid. Ti amo na kun siya magsinutil gani hindi na ko na ka pangamuyo kag kung kaisa hindi makapangamuyo ko pero hindi na ko nakaistorya sa iya sini iya nga picture namon sa pagkasal. Wala man ko na niya ginapadamgo. Pero once sa istoryahon ko na sa Miss Jazz, kag gina-mention ko ang parte sa akon sini nga manong pangaluyag, gakadamguhan ko gid siya. Kag kun ano-ano lang da Miss Jazz, basta ara na siya. Wala man siya gahambal sa akon abi nga diretso nga o hindi ka mamana ha, hindi mo ko anay pag-islan kay wala pa ko gani da isa ka tuig na patay, islan mo na ko. Wala man. Basta madamguhan ko lang na siya sa lain nga mga senaryo, sa lain nga mga lugar, kag basta ara lang na siya Miss Jazz. O kay isa gani gop danay mala na kami kag nagaistoryahanay, adaw pariho bala nga sambuhi pa siya. Ti amo na akong kaisa siling ko. Magbugtaw na ko na ginakonsensya ko Miss Jazz kay ti sa prangka nga sugilano na namian ko ni sa nagapangaluyag sa akon mo. Pero wala gid kuya, wala pa ko plano nga sabton ko siya o kon plano abi nga magpakasal ko liwat. Iti ang gusto ko Miss Jazz ang bata ko maatipanan ko. Ako na gani subong ang nagabulos sa pagpulupanahi. Hindi ko ya manahi pero ang bana ko to nami gito siya manahi lagting nga mananay. Ti do nakabalo-balo man ko Miss Jazz. Kay ti amo na subong ako sina sideline.
ang magpanahi kag nagaano man ko, nagapangulong man ko Miss Jazz. Kag nagapang make-up man ako sa mga pa-home service, no? Especially sa pagpangulong kay ang nanay ko to ay manugulong ito Miss Jazz. Kasi kay na-imol man kami, kay ako ang kamagulangan, di ako man ang ginatuduan niya. So muna karon Miss Jazz ang akong siniyang problema kay kung kaisa siling ko daw nagakatublag man ako sa sining nga lalaki nga ni kay bisan nga nagaluto pa ako kag di pa ko handa abi nga magkarelasyon liwat hindi pa pwede kay ang bana ko gali wala pa isa ka tuig nga sukat aya sini nga kamatayon pero mas just bangod sa iya siya pagka consistent nga klase sa manong pangaluyag kag subong man ang iya sini iya nga pagka true iya sini iya nga pagka genuine bala sa pagpangaluyag kung isa na lamian gid ko Miss Jazz no bangod siguro kay ti ginahaluhandom ko ang pag-angga ang pag-itipan sa akon sini nga bana at dumakitaan ko abi sa akon sini iya nga suitor nga sa masami especially kung Domingo wala na siya sang obra kadala na siya Miss Jazz mga paborito ko nga pagkaon. Kabalo na siya nga batsoy nga akon sini nga paborito nga pagkaon ginadalaan niya gud kana. Kag kun ano man ang paborito sang bata ko, ginadalaan niya ko na. Nalamian ko Miss Jazz siguro kung kaisa gahambal ko sa kaugalingon ko. Nga kun siguro kung kami ni ginadala yang akong bata. Subod silingon gapulo pangaluyag mo sa bata ko. Agud nga mag-close siya sa akon sini nga bata. Kag samtang nga ginasulat ko ni Miss Jazz, close ng bata ko sa iya. Kag ginaangga na ginali si tito niya, kag gaamag gini siya sa iya sini nga tito. Kung sa karon Miss Jazz, wala ko sang plano. Kaysa nasaling ko na, wala labot nga ti, bago pa man lang yan napatay ang bana ko, kag wala ko plano nga islan siya or plano nga magpakasal. Pero sa gihapon, kay bangod man nga ginapa, damgo ako sang bana ko. Do kaklaro ba lang ang senyales, Miss Jazz? Kasi, masettle na lang gid ako sa iya. Ag padakuon ko ng amon si bata. Pero who knows? Wala ko kabalo, Miss Jazz, sa future. Kung sa subong yati, ang akon siniyang nakapamatod ako yang ati. Focus ko anay sa bata ko. Hindi ko anay sabton ining akon si Arden Sutor. Ara lang sa kag inatugyan ko naman lang na sa mahal nga makaako. Kung ano gid man ang amon si mangin future kag gina-istorya ko ng bana ko nga ubayan niya lamang kami si sini nga bata. Miss Jazz, ang damgo kung kaisa mahambal sa mga katigulangan nga ti senyales o kung simbolo no sang kung anong mensahe sang nagtaliwan sa imo nga kabuhi. Siyempre ang bana ko bot silingon nga ti hindi siya gusto nga makaangkon ako sa another pagid nga relasyon kasi siguro bangod sang karon nga ti ka early pa no. Pero ginatugyan ko na tanan sa mahal nga makaako Miss Jazz. Kung ano man ang luyag sa Dios sa akon, ang akon siniyang future, ay importante ang bata ko. Amo na siya subong akon nga priority. Nga mapatapos ko sa akon sa pag-eskwela, kung sa iya nga pag-eskwela, matagan man siya sa masanag nga buwas damlag. Miss Jazz. So kabay pa nga nakatag inisang kalingawan na akong kasaysayan, ang tagpadala si Rebecca aka Bekbek, 34 years old, sang La Carlota City. Well, Bekbek, salamat gid sa imo siniyang sulat, no? Ang mahambal ko lang dira, no, it's too early pa. Tuod, it's too early. Iti January pa lang yan nagtaliwan ang imo sininga bana mo. Bot silingon, the hurt is still there. The wound is still fresh, no? Kag sa pagrespeto mo sa imo sini nga bana, no? Although nga ti diskartes ang imo sini iya nga manugpangaluyag nga ti may impact gid siya dayon sa imo, ti kabalo gid siya magpangaluyag sa imo. Ang sunod pa sa imo, he's a good guy, kag responsible man pareha sa imo sini nga bana nga nagtaliwan. So, amon itsakto nang gihambal mo nga ti ang priority mo subong ya, no? Ang imo sini iya nga bata. Kag let yourself, no, day by day, ang ginatuwag bala nga healing process. Kay base bala mahimo na siya nga pantakip butas bala. Panakip butas na lamang ako, girl.
Muna ang bahano ni Haji Alejandro mga kabombo, no? Ati, nasunod pa sa imo, base ba lang you're longing for the love and care of your husband. Ti siguro ginapunan na siya sa imo siniiya nga sultor karon, no? Parang kahon mo siya no? Hambalon mo siya nga I am not yet ready. Ginarespeto ko ang bana ko and I still love my husband. Sa January lang siya napatay. So if you're willing to wait, depende sa imo, pero hambalon mo siya. Nga ang akong subong priority, ang amon sini nga bata. Nga matakod ko sa pagpaeskwelang bata ko, kag makapangabuhi kami isang maayo. Depende na sa guy, kung ano da siya, kung amo gina siya ka true sa imo. Sigihon niya na iya pero sa subong hindi gid pa man, okay, wala pa gani 1 year sukat sa kamatayan sa imo singa bana. Sakto gina, no? Give it all to God kung ano gid man ang plano sa Diyos sa imo. Kaya balo ka, 34 years old, guwapa, may tindog, I'm sure, no, may ara ka pa future, pero tugyan inatanan sa Diyos, no? Kag sunod pa gani sa imo, no, wala ka plano, as of this moment, as of this broadcast time, sa pagbabasa kung sa imo sininga sulat, wala ka pa plano nga buslan ang bana mo. Sa imo bek-bek, salamat gid. Kung kamo ang mayara man sa kasaysayan kaangay sini ipadala, sana siling ko na gani, no? I'm still waiting for those nga may hindi malipatan nga Christmas story, true to life story nga natabo during December or during Christmas itself, no? Ikaw bala dira may kasaysayan, true to life story natabo sa imo sini nga kabuhi eksperyensya nga hindi mo gid malipatan, natabo sa bulan sa Desyembre or mismo sa adlaw sang Pasko sa December 25. Aber ipadala with matching pictures and graphics imunta naton mga kabombo, or if you want mag-zoom kita, no, ma-interview kita through Zoom, no, para nga ti makita ang itsura mo kung wala naman kay ikaw di ay sang gina dala-dala da nga kung ano pa maka full blast ka abi iya, no, sa pagpaambit nga wala sang tago-tago ang imo siniya nga mga nakalipas, mga kasaysayan during the month of December or the day itself of Christmas sa December 25, no? Ipaambit diri, no? Sa mga maluyag dira magpaambit nga wala sang wala sang ginatuwag ba lang komunikasyon or pamaagi, pwede gid pinaagi sa pagsulat, no? I-email or ipadala pinaagi sa koreo. I-address sa kapon namang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Or pwede man, no, pinaagi sa aton sa email address. I-email aton sa email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, yari aneng aton siniiya nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? Taliwat, congratulations sa aton sini nga winner for today, si Janet Gonzalez sang Sitio Lugway, Adela, Barangay Lantad, Silay City, no? Congratulations sa imo. Ginlawag ko ang ngalan nimo las 2:54, mayara lamang ikaw 6 ka oras, no, sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Janet Gonzalez sang Barangay Lantad, Silay City. Come on down. Sa aton sini nga words of wisdom from the Holy Scriptures, it is taken from the book of Mark, chapter 4, verses 38 to 39. Nagahambal. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow, and they awake him and say unto him, Master, Master, carest thou not that we perish? And he arose, and Jesus rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. Mark 4:38-39. Kung kaisa, makabombo, ara kita bla sa tunga-tunga sang mga pagtilaw nga, do kung sa ano pa, ginauyog kita emotionally, physically, even spiritually, to the point nga, we doubt already sang ginatuwag nga ang pag-exist ang Dios sa aton nga ti daw wala siya kapamati, daw wala sabat, no? Sa tuman nga do kaangay nga ara na ikaw sa kumunoy
Sang problema, sang mga pagtilaw sa kabuhi, nga amat-amat ka, nga ginalamon sang kumunoy. Ti, bangon sina, kung kaisa, wala ka na sang ginatuag ba lang nga faith o kung pagtuo nga magtawag sa Dios. Nagmagamba, Lord, kwa ako ni, no? Just like what they did, no? Sa mga disciples si Jesus Christ, ang ara sila sa barko nga nagkabagyo kag they were about to be engulfed sang ginatuwag nga dagko nga mga balod, no? Di siya tulog-tulog lang siling niya. Siling na sang mga disipulo. They came and woke him saying, Lord, save us. Lord, save us. We are perishing. Wala kaga-care sa amon, wala kaga-care sa aton nga mapatay na taho. Nagbangon si Jesus, no? Naghambal siya. Why are you terrified? O you of little faith. Mambal, o you o little faith. Kasi ara da siya. Siya ang Ginoo, siya ang Diyos. Kasi ginapatihan manila nga siya ang ila sino Lord and Savior Jesus Christ. Pero nga, ang kagamay sa inyo si pagtuo. So nagtindog si Jesus, gin-rebuke na ang tuman kakusog nga hangin kag ang nagaindakal, no? Grabe nga nagabalod nga mga nga baybay dagat. And then there was a great calm. Sunod sa Matthew chapter 8 verses 24 to 26, no? Grabe, no? Be still. Sila nga, be still. Why are you so afraid? Do you still have no faith? Peace. Be still and know that I am God. Jesus calms the storm. Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Kung napatahaw yato ang bagyo sa amo nga panahon. Sa aton man sini kabuhi sa karon, no, i-apply ta sini pinaagi sa aton sa nga faith, pinaagi sa aton pagtuo. Nga pwede gid i-calm, no, sa Dios ang aton sini nga mabagyuhon nga kabuhi diri sa kalibutan. Bangod sa mga problema. Although nga tao, malaman kita kung kaisa, no, gakadala kita sa aton siniiya nga emosyon kag sa mga problema, pero tugyan ta tanan sa makaako. And when Jesus calms the storm, naton ma-realize, oh Lord, you are so great. Kami gali iyang kulang sa pagtuo sa imo. Wala kita sa Panoy's Bye-Bye Time na ini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Salamat gid sa inyo si pag-upod. Ini sa gyapon ang inyo alagad. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini.
Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon.
ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa Test kita iya pamati sang aton si matahom nga mga drama kaangay sang tuyang Ermitanya ngayara na no standby ka mabatian na naton si tuyang Ermitanya mga kabombo. Before that, ari-ani ang aton sininga another winner. It's awarding time mga kabombo. No, there is a Studio B sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kaya ari diri sa akong sinatupad no ang aton sini nga 69-year-old. Suno pa sa iya 69 anyos na siya. Nga winner si Man Cecilia Labanza sang Sulom 2 no. Purok Sulom 2 ni nay no sang Barangay Villamonte Bacolod City. Nanay Cecilia Labanza, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Abi pa pulit palapit-lapit dun sa mic. Okay. May hapon, ma'am. Saan ginawag ni Bombo Daniel Lecciones mga alas 11:58 sining kainasang aga manugudto na. Sinong nakabati ka ged? Kung gid kay gahimo ko sang entry ko. Nagahimo ka entry para sa daso naman. Para sa week 4 bala. Okay. Pagkabati ko agasyagit ko dayon ko himos. Yamakon mo na no. Ang kalipay grabe. Grabe gid. First time mo. Sini nga part 21 first time. Pero sang part 20 nyo nga wanto panalo, nakatilaw man ko to daw. Wow, hamakon mo na no. Di kapisan, ginalawag ang yangalan nga siya nagdaog. Ara man siya, nagapamati, nga naghihimo sa mga entries. But silingon na pamatud-an nga ang kapisan, may kabaylogid. No? Kay damo nga entries mo, for the more entries you send, the more chances of winning. Tiya makon mo na, oh. Dila ni nanay gani, ya ikaw si Bombo Just, no? Gapamati man ko sa imo sining programa kahapon lamang. Nay, bangod entra ka sa aton sining promo, entra ka man sa imo sining kasaysayan.
Kamalugig ko nga may kasaysayan ka na, no? May oro, gid. Piyama ko na, oh. Tisuguran ta? Pilalakad lawa. Pilalakad lang. Sige, ari ang aton siniyay moon sa sining hapon, no? Sulat ka lang din sa imo kapon lamang, ipadala dire kay basaon ta na. Pusubong ya, ready ka na? Ready na. Ready na. Pila ng apo? Isa pa lang. Pilang bata mo, haw? Tatlo. Galing ko Okay. bata ang kamagulangan ko. Bata. Ano ang palangitan-an? Nakon? Wala, dala sa balay ka pang garden. Okay, buhi pang bana. Si Mister, anong yan sining obra? Way naman nasa obra kay na-stroke na sa. Ahay. Yung mga kabataan, dalalagko naman. May pangabuhi ng dua. Ang kinagot, wala pa. So, ang inyo sinig na saligan, ang hatag lang abis ang kamagulangan ng mga bata, wala bata. Oo. Ano man sa inyo, gaulikid man siya sa inyo. Ka nami man. Amo na lang ginatawag nga, kung lang magpamilya, nagabinuligay, no, wala sang ginatawag nga kabugat, kay gabuligay mo, no? Sige, ari ho, isa pagin nga mangin source inyo, siniya nga is gasto sa maglastuhon, dako na ni. Ang imo sa premyo nga 500 pesos sa cash. Are you ready? Ready. Sige. Wala nga hatag. 100. Ikaduha nga hatag. Face the camera to na ho. 200. Ikatatlo nga hatag. 300. Ikaapat. 400. Ikalima nga daho. 500. Pila na tanan sa kamot ni nanay? 500 pesos. 500 pesos. Anhon mo na yung 500 pesos. I'm sure isuno pa sa imo ganit dako na nga bulig. Anhon mo na, nay? Bakal ko ni guro uli sang kape ken nga ako nga bana ka para inom kape. Ay, piyama ko na, no? Kundi, ga-enjoy ka po sa produkto sa Nescafe. Mapuslan nyo pa kay himuon ninyo nga proof of purchase. Pag liabe na, nay, ha? Liabe na ang Nescafe sa inyo sini pag mangin milyonaryo. Ay, kabay pa mga. I-claim. Ikaw mangin milyonaryo sa aton si Grand Draw. Dapati ka ba, nanay? Oo, nagbase kaloy niya ni Lord. Oo man. Kapisan lang gid. Damo ang entries. For the more entries you send, the more chances of winning sa aton si weekly or sa aton si daily draw, kag especially sa aton si grand draw. Nayari pa gido para makumpleto ang imo siniyang premyo. Valdez ang Orocal nga may unod sa gift packs na nagabalor 500 pesos. Ano mambal mo diri, nay? Makita mo na damo-damo uwa. Salamat gid no sa Bombo Radio kag sa Star FM sa ilang pampremyo kag gina-invite ko man ang mga iban pa nga way pa naka-intra sa sininga promo nga mag-intra man kay basi pa lang ila bangalan o bunutan. Oo, gid. Lang na. Okay, sige. Nanay, madaming kasalapan, congratulations. Para sa pambansang radyo, may mahambal. Anong hambal mo? Wala naman. May greet ka to sa inyo siniya sa Barangay Villamonte? Ang mga utod ko da nga ginapatipon ko sa ilang mga kape dablaw. Thank you, Gid. Sige. Nanay, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo number 1. Amo na yun? Basta Radyo. Okay, congratulations. Nanay Cecilia Labanza sang Purok Solom 2, Barangay Villamonte, Bacolod City, our winner for today. Balik sa imo, Bombo Michael, para sa aton siniyang pila ka mga commercials kag handa na kamo sa aton siniyang drama, ang Tuyang Ermitania. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sa 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof, apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya.
Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uray! Hapit, anay! Ay, Alvina! Unahon ko lang si Tagoy. Kaya ginpa-reserve ni nga daan ang utan ko. Ay, nag-istoryahanay kami ni Tagoy. Nga, kung magsinggit ako sang utanon, buot silingon, nakapreparar na siya. Ang buot silingon, mag-uba na siya sang iya. Purontong, para pag-abot ko, makwan kami dayon. Masugilanon. Kapayas ka mo na! Tags! Ari na ako! Oray, ari ko di. Uy! Tagoy! Ara ka nagali dira! Uy! Hala! Wala ka na matuod puruntong, ho? Epektibo gali ang aton paagi, no? Kung mabatian mo ako nga magsinggit, ready ka na! Sa dason hindi ka na magkadto diri ha? Ay nga aman, Tags. Basi makibalo si Matan nga lain gali ang ginabaligya mo sa akon? Ay, wala man ako nagabaligya sa imo, Tags. Nagahimo man lang kitaya sang bata. Ay, Tagoy, isa ka dulunggan pa lang ang ato na human. Ay, dugangan ta isa. Abaw. Sa dason gani hindi ka na magkadto diri ha? Kag diin kita makitanay nga duha, Tags. Ah, basta hindi lang tanay magkita ay. Nagaduha-duha ako nga nakamutik na si Matan. Uti, ano gid kung nakamutik siya? Balo ka man. Ay, hindi ko ya gusto nga mas skandalo, no? Kag nga hindi ka maluyag sang iskandalo. Ay, sikritohon talang ang imo. Dumog-dumog sa akon. Kabalo ka, oray. Kadlawan nila ako sinakon makaibalo sila.
nga ikaw ang akong ginahatagan sang akong tion. Puti. Ano kun ako? Maputi man ang kolor sang akon. Tulan. Kadlawan ako ni Barikoson ko makaibalo siya nga ikaw malanggali ang akong ginausikan sang tion ko. Ay, wala man sa mapakasal sa imo. Kay gurang ka na. Kag buklan ka pa. Agay. Pero may paagi pa. Para nga magkita ay kita tagoy. Ano ina? May suguon lang ako nga mahatag sa imo sang mensahe. Kag inang mensahe. Tan-ahon naton nga mensahe sang aton pagpalanggaanay. Kag sinong pahatagon mo sa mensahe? Ay, ako ang mahibalo. Basta, wala sa makahibalo kung ano ang nagakatapo sa aton nga duha. Basta tandaan mo lang tagsa. Kung hatagan ko ikaw sang talong, may sulat ina sa sulod. O kung hatagan ko naman ikaw sang kapayas, buksan mo man ina, kay may sulat ina sa sulod. Ote, sugot ka sinatagoy. Ate, oo na, sugot na ako sina. Ate, maayo. Ibutang ko sa sulat, kung diin kita makita ay nga duha. Ay, ambot daya Kanami gidya sang aton relasyon tags. Kanami gidya no? Kay ka-thrilling gidya. Kag, nagapapretend-pretend pa kita. Nga wala sang nahibalaan. Apang ang matuod, nagapurong yot lang. O huling, ari na ang utan. Ay, daw wala man ibuhin. Ano yung ginkuha ni Tagoy? Ay, wala siya sang may ginkuha. Uti, nag-ano na lang siya ya? Nag-pisil-pisil sang utan. Ay, amo lang ang ginbuhat niya? Ay, hoo huling. Amo lang na. Tapos niya pisil-pisil. Dayon niya panghinaw. Makuha ako sang utanon, oray para nga makahigop sang sabaw si Alvina. Ginatrangkaso siya, Avi. Ay nga Nano si Alvina haw? Kadako sang lawas sina, pero masakiton gali. Sa kay gayunan nga ini, hindi na rin makahikay si kakay pa sa akon. Nagtuon ko yung daan sa maayo kagabi mo. Kagbisan ano pag-topic ipamangkot niya, masabat ko na iya. Timing, ara na naman sa sabay lusong nga pungko, May adlaw kakay pas! Mayong adlaw man. Mano ka naman, ma-challenge sa akon? Oo O tihala, suguran ta dayon. Ako gihapon ang mamangkot. Kay ti wala ka man makasabat sang pamangkot ko sa imo sang nagliligad nga inadlaw.
Ati okay Pamangkot na ka kay Pasa. Ang pamangkot amo ini. Ano ang kinalain sang pugad kag panty? Piho nga amo na imo pamangkot ka kay Pas. Oo Ati ka pusabto na. Ang kinalain sang pugad kag panty amo ini. Ang pugad para sa pispis. Ang panty para sa tawo. Sala! Nga nagsara ka kay Pasaw, may iban pa ka sa bataw? Oo Amo ni ang gusto nga sabat ay. Kung panubuon mo ang pugad, magwa ang bird. Pero kung panubuon mo ang panty, sulod ang bird. Perde ka naman. Puli na to. Mano ka man di? Wow! Perde naman ko. Pero ka bastos mo sa sabat ka tuman. Kung padalman ko, daw amuman. Hindi. Perde man ko gyapon. Ako pang isa na kaabogado. Hindi. Hindi ba himo ni? Kinahanglan nga malutos ko gid sa kakaypas. Kay ko hindi, mabuang gid ko. Atan, may pangayaw bla dito talaga kantay chay puring mo. Mga ranat na to karon sa gabi Sige. Mga ranat Pero galing, hindi ko kabalo magkanta. Hindi ko kabalo magkanta kon hindi ko hubog. Mapahubog tayo Ako makuskos ang gitara, ikaw ang makanta. Dela. Uy, nakabati ka sina Mirna? Do sa may nagapangharana? Wala man ako makabati. Ako iya kabati. Daw hinubog nga pangkuskos ang gitara. The song is heartily and dedicated to my company. And lastly, but not the least, to Mirna. Uy, hala! Special mention, ikaw? Ikaw gadyang ginaharanahan, Mirna? Daw alang-alang man nga ikaw, Chay. Tuluan kitang limutin mo siya at babalik ang dati mong sigla. Hala! Naglinong! Ay! Naguntat! Nabugtong ang kwerdas!
Uray kami karaoke. Samson. Buligim ko ay. Da sa mapatay ko na kay Merna mo? Buligi ko nga maka score ko ay. Pero daw kabudlay sina atanaw? Amo na gani nga mapabulig ko si mo kabalo ko nga si Merna panglabanan dito sa suba. Hapusan ko palapit siya. Di man gali. Nga mangayo kapabulig ko. Ang tiyo blaw. Basi mabdan ko. Kasigo niya ko. Ote, ano karon? Amo niyo, Samson, o. Samtang ginalingaw-lingaw ko, hinablos. Lingaw-lingaw naman, tiyo. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nanginobya ni Nathan ang jail guard nga si Shirley sa prisuhan. Kaginpasalig siya sini, nga kung magpakabuot lang siya sa sulod sang prisuhan, mahatagan gid siya sang parol. Sa pihak nga bahin, amo na lang ang akon kalipay, nga nakapanawag sa amon si Nathan. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Oo anak, ay abaw salamat, kay nahambal ko ikaw. Nadumduman ko si Raquel, Nay. Gani nga sa iya ako nagpanawag. Oo man, kay ti, siya man lang ang may cellphone diri sa amon mo. Hindi man ako sinaya makahibalo magamit. Oh, sige na, Nay. Kamusta na lang na kay tatay, ha? Gusto na lang ni Anay, ha? Bye. Bye-bye, anak. Ano ko nun, Nay? Kung magpanawag siya sa aton, sa imo kuno siya manawag liwat. Kay ti ikaw man lang may cellphone diri mo. Ati, oo ah. Mayo man gani. Kay nakadumdum siya nga magpanawag sa aton. Nathan? Ah, nga Shirley? Nga ginkantuan mo ako diri sa akong karsel. Ginapatawag ka sa akon sang assistant warden nga si Sir Arthur Paredes. Aha? Nga man. May kinahanglan siya kuno sa imo? Dali. Nagahulat siya. Ate, oo. Oo, Shirley. Mahimo ka na nga makahalin, Shirley. Yes, sir. Magpungko ka, Nathan. Oo, sir. Ginpatawag ko ikaw, Nathan. Bangod may isugo ako sa imo. Ano ina, sir? Ari sa isa ka envelope. May unod ina nga kwarta.
Kagluyag ko nga ihatag mo ini kay Lucas Sansibar. Lucas Sansibar, sir? Oh. Sa selda numero 13 na siya. Ihatag mo ina sa iya sang sikreto lang. Para sa ano ini, sir? Hindi ka na magpamangkot pa, Nathan. Nakahibalo na siya kung para sa ano ina. Gusto ko lang nga ikaw maghatag sa iya sila. Sa sikreto nga paagi. Nga wala sang iban nga makahibalo. Mabuhat mo bala ina? Aba, oo, sir. Maayo ko na mo. Nakahibalo ako nga masaligan ka. Bagon hindi ka pala hambal nga tao. Amoy na nga ikaw ang akong ginsugo. Kag hindi ako maluyag nga mahinambit mo ini sa kaibisan sino ang akong ginhatag sa imo nga kwarta. Oo, sir. Makasalig ka. Oo, sige. Makahalin ka na. Luyag ko nga makaabot sa iyang kwarta karon sa gabi. May mo ko na, sir. Oo, sige. Makahalin ka na. Yes, sir. Meg, di ka magaling man. Dito sa kantin. Abakal kung tani ako sang mamon. Apang ang isa kabilog, 30 pesos eh. Uy. Gani nga wala na ako nagbakal. Nag-inom na lang ako sang tubig. Amo ginadiri, Meg. Mahal ang balaklon kay kadamo sa naga partida sang ganansya. Arang silda numero 3. Kag nakita kong isa ka preso nga nagatindog sa tupad sang pertas ang iya silda. Madali nilang magdulom. Kag sa lasay sang hapon, manyapon ang mga preso. Kag pagkatapos, mabalik na sila karsel. Ang mga gwardya naman sa presuhan, nagalibot-libot sila. Kag nakita ko si Shirley. Nagapungko sa nagatumpok nga kahoy. Kag ang kahoy, nalipdan sang nagagapa nga kahoy. Gani hindi siya makita kay medyo madulom na. Mapalapit ako sa iya. Shirley? Nathan? Kaina pa ako naghulat diri. Hingalitan naton ang pagsugilanon sa wala ka pa makabalik sa selda mo. Maapong ko ako diri sa tupad mo, ha? Oo. Ano ba lang ginpatawag sa imo ni Sir Arthur? May kwarta siya nga ginpatag sa akon. 30,000. Ano? Ginatagan ka niya sang kwarta? Inga man. Para sa anong kwarta nga ina? Ginpahatag niya ang kwarta sa isa ka tao nga nagahingalan kay Lucas Sansibar. Lucas Sansibar? Sa silda 3 ina siya. Kag isa man siya sa mga puno sang gang diri. Amo gali. Natingala man gani ako eh. Kung nga ang matag siya amo sina sa taong ina. Pero nagsiling si Arthur nga hindi na lang ako magpamangkot. Kag ihatag ko na lang sang sekreto. Shirley, nakaibalo ka na bala sang parte sa butang ini? Wala pa. Pero may mga abyan ako. May mga abyan ako nga makasugid sila sa akon. Pabay ilang ha.
kay mamangkot ako sa ila karon. Pero kung anong ginapabuhat sa imo, buhaton mo sang sikreto. Kag hindi kagid manugid bisan kay sino, ha? Oo, Shirley. Ay, kung tani, makaiping ko ikaw sa madugay. Amo man ako, Nathan. Ikaw lang naghatag sa akon sa paglaom kag inspirasyon. Ikaw naghatag sang inspirasyon sa akon sa prisuhan ngayon eh. Ginahigugma ko gid ikaw, Shirley. Amo man ako, Nathan. Apang nagapati ako. Nagapati ako nga madali na lang ang aton paghulat. Sige na. Magsulod ka na sa silda mo, Nathan. Oo. Oo, Shirley. Bye. Makikita ako kadayan. Pakaisa niya si Sir Arthur. Ginpatawag sang assistant warden si Nathan, kaginhatagan sang misyon. Kaginhambalan siya sini, nga indi gid magpanugid sa bisan kay sino. Apang ginsugid niya ini kay Shirley. Sa pagpadayon ko pagid. Arang silda numero 3. Kag nakita kong isa ka priso dra. Bah, nagtalikod siya sa akon. Kag nakita kong ngalan sa likod sang iyabayo. Sansibar. Kun amo, siya si Lucas Sansibar. Siyang ginsiling ni Sir Arthur. Ngatagan ko sang kwarta. Mapalapit ako siya. Kag mayo kay nagapanigarilyo siya. Megs, pwede makasindi? Okay. Oh, sindi. Idaho ko siya kamot ang envelope sang kwarta. Dala sindi. Salamat, boss, ha? Okay. Natag ko na siyang kwarta. Kag wala siyang ginsiling sa akon. Nagpawala na siya. Salamat. Salamat kay natuman ko ng akon misyon. Nathan, may ambal ako sa imo. Ano blay na, Shirley? Nahambal ko na nga akon amiga nga pakaisa ni Sir Arthur. Kag nahadlok ako. Nabasi ko maumid kasi ni. Kag nga maumid ako. Ang kwarta nga ginhatag kay Sansibar. Kwarta ato. Nga ibayad sa iya. Bangod siya ang kontak sang hired killer. Nga amo ang mapatay sa isa ka announcer sa radyo. Ano? Kag nga pat yun ang announcer. Bangod ginaatake niya ang mga opisyal sa prisuhan nga ini. Ginabulgar niya sa kahanginan. Kag amo ina nga ipapatay siya. Kag din siya pat yun. Wala ako makahibalo. Pero makahibalo kita sa hindi madugay. Wala sang may nakahibalo kung saan o siya patyon. Kung saan o patyon ang announcer nga ina. Tama sini ka sikreto eh. Pero may nakahibalo na. Apang ang nakahibalo, hindi makasugid sang puno kag punta sinitanan. Pero saan matabo nga maumid ako? Bangod ikaw ang naghatag sang kwarta sa kay Lucas Sansibar. Kag kung madakpan ng isa, ang tanan may labot diri. Ano? Apang naghatag lang ako sang kwarta. Amo gani inai. Gani na hadlok ako. Kag kabay pa nga hindi lang mabulilyaso ang tanan.
Okay na. Nakasulod na sa akon account ang kwarta bilang bayad sa akon buhaton nga pagpatay sa announcer nga ina. Pila ka adlaw na ang pagsyado ko sa iya. Kag nakahibalo na ako kung din siya nagapahuli. Kag kung din ang iya balay. Mapos lang ang akong pagpatay sa iya. Si Inteng Imburnal nga daan kag wala pa mapaslawan sa misyon nga ginahatag sa akon. Wala makaipalo ang announcer nga ina. Nga kaina ko pa sa ginasunod. Kag maayo. Tugod hindi masyado ang traffic. Nagasuksok ako sa helmet kag naka-jacket sang ito. Kag inang announcer nga ina. Kaina ko pa siya ginatabisan. Dira sa likuan. Dira ko siya birahon sa kakon pusel. Inguran ko siya kag tiruhon. Tara na. Baliko na kami. Karon na. Naigo ko siya. Kag nagaisi-isi ang iyang motor. Kag ato, natumba. Nakita ko nga natumba man ang announcer ngayon na. O tapos na siya. Kinahanglan nga makapalayo ako sa lugar ngayon Panasigon ko pag napagpadalagan sa akong motor. Hindi! May nakatiro sa akon. Patrol car man Hindi! Malayo ini. May nagalagas sa akon. Kinahanglan nga makapalayo ako diri. Hindi ako dapat nga madakpan. Naigo ako. Naigo naman ako. Ang akong motor. Hindi ko na makontrol. Makabunggoy na sa poste. Hindi ko na makontrol. Hello. Ako yun Busing. Busing. Dako nga sibuyas Bombay ang natabo. Nga, anong natabo? Ang hired killer nga mo nagpatay sa announcer. Nadakpan. Ano? Nadakpan nga, no? Apang subject, patay na? Patay na, Busing. Apang najakpatan man siya sang highway patrol. Ginlagas nila siya kag nadakpan. Nadakpan si Inting, Busing. Kag Busing, nagkanta ang animal. Nagpanugid siya, nga ginsugo lang siya. Kag ang mando ko nga nagsugo sa iya nga patyo ng announcer, naghalin sa prisuhan mismo, Busing. Ano? Mga dimal, mga lawlaw ka mo. Sino ang ginsugid sa hard killer ngayon na? Sino ang ginhinambitan niya nga nagsugo sa iya? Ginhinambitan pala niya si Lucas Sansibar nga mo naghatag sa isang kwarta agod patyon ang announcer? Oo, Busing. Busing na. Pahipuson gilayon si Lucas Sansibar. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa
sadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma.
Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Agos. Agos tugid ang akon ngalan. Apang ang akon ayo, amo si Agos. Taga Iloilo City kami. May factory ako sang miswa. Apang ginhatag ko ini sa akon anak nga si Erwin. Agod may kabuhian man sila sang iya pamilya. Ako okay na kami sang akon asawa nga si Basyon. Ang akon asawa may jutay nga kalanan sa kanto. Kung kaisa nagabulig manggani ako dito sa pagpanghugas sa mga pinggan. Kag may tion na ako nga makaupod ang akon amigo nga si Octopus. Kag nakahibalo bala kamo kung nga ang ginatawag siya nga Octopus? Ang tudlo sa nga kamot, 12 kabilog. Kay nga may mga sipil ang iya sini mga kamalingking. Palahubog ining si Octopus. Kagako iya pala inom lang. Agod mahangpan ninyo ang tanan, suguran ko ang akon istorya. Maribasyon? Pari Agos? Nagabugtaw na bala ka mo? Mayong aga lang daa. Uy, do si Marisinyang man inang nagapanawag? Siya matuod. Adali ka. Gawaho naton siya sa bintana. Tadali. Marisinyang! Nga atane! Ay, Mare! Wala makapauli si Octopus kagabi. Anong siling mo? Wala magkapauli si pari Octopus? Ay, dungan man kami pauli kagabi halin sa ilimnan. Amo gani nga nagkari ako diri pare. Kay siling ko basi bala ko nakahibalo ka kung diin siya naghapit haw. Alas 8 na sang aga iniho. Apang wala pa siya makapauli sa balay. Siling ko, basi bala kunoy natabo na sa iya nga malain, haw? Ay, anay ka. Hindi bala may tamburong malapit sa inyo balay? Ay, oo, matuod, no? May tamburong matuod. Basi dito siya nagtulog, Mare. Oh, ano? Oo. Basi kung ato sa dito? Abetan awa dito? Ate, oo, pare, Tanawan ko siya dito sa may tamborong. Maribasyon, amo na ako, At sige, Mare. Ato na siya. Uy, Agos, nakapiho ka bala nga ato dito si Octopus sa may tamborong? Hey, ambot. Probasi na saypan iya nga portahan sang ilabalay ang buho sang tamborong. Na, kaiman, hindi pa kamuya maghalin sa ilimnan kung hindi maubos ang whiskey. Ay, ako iya sa tiyan, kuya ginasulod ang whiskey. Si pari Octopus iya, sa ulo iya ginasulod ang whiskey. Ari na ako diri sa may tamborong. Oh, may nagabarikutot matuod sa sulod, ho? O hindi. Si Octopus, git. Kita mo lang ginang tao nga ini. Diri siya gali nagtulog sa may tamborong.
Samtang ato lang sa unhan ang balay? Huy, abo! Mapatay ako sa ugtas sa animal nga ini mo. Hoy, octopus! Octopus! Bugtaw na! Bugtaw na! Ay, anong oras na ako? Alas 9 na dugay-dugay? Alas 9? Bibisira na yung bintana ako kay Kasilaw. Nga hindi masilaw? Kay ari ka dira sa tamburong? Lapos ang pertas ini mo! Ha? Nga-ari ko diya? Gago mo eh. Sa sobra mo nga kahubog, dire ka nagtulog. Ay, abo, octopus. Mapatay ako sang sagad ugta sa imo? Patyon mo gid ako sang sagad ugta sa imo? Ay, abo. Kung mauli ko lang ikaw sa iloy mo, madugay ko na nga ginbuhat. Ugaling lang ulihin na. Hoy, gwa na sa may tamburong. Kag maghimos ka kag mag-ubra dito. Kag maghalong ka ha, kay base bala kung mahulog ka sa building nga ginoobrahan mo. Oo, sinyang. Ay, kabuang sa ako noo. Nga diri man ko yan nagtulog sa tamburong man. Meg, mainom lang ta 2 ka butilya sang bira. Deson mapaulit adayon. Pre Agos ha? Okay Mainom lang ta sang beer. Pangpakuha bala sang kakapoy sa lawas ha. Amo man gani pre. Mayo kay imo ya kay hayahay lang yang kabuhi mo. Wala ka na sang obra apang may nagahatag sa imo. Kaya ti may bata ka nga mong nagbulo sa imo nga nagaobra sa miswa factory mo. Kajutay siya na nga negosyo pare. Ginhatag ko mo lang ina sa ila kiti naluoy ako mo. Naluoy ako sa mga apo ko nga wala sang ginakaon. Bisan pa pre. At least steady pulse na yung kabuhi mo. Baw ano abi kay ning akon anak nga si Victor. Wala gid. Nangasawa dayon. Kundi ara. Ako pang naghatag sila sang pagkaon. Dugangan pa sang yasawa nga wala man sang may nabalaan. Kunding maghimo sang bata. Kundi purdoy get. Kada mag-upod kami ni Octopus, ang iya ginayamo, ang iya anak, kag ang iya sini asawa, nga wala sang obra. Kag nagsulod sa akon ulo nga ayhan, amoy na ang rason kung nga ang nagapahubog siya. Tubtob isa kagabi sina, nagpanawag naman sa amon si Marisinyang. Sa pagpadayon ko pagid, Kaina pa iya nagakatulog sa balay si Agos Marisinyang? Ay, sa diyan niya nga balay si Octopus man? Basi ko dato naman sa tamburong, Mare. Ay, Mare, wala siya dito. Dito na kuya naghalin. Sige na lang, Mare, mapadayo na lang ako sa pagpangita sa iya. sang magbulagay kami abi kay na hubog to siya mo. Kung tani gindulong mo na lang siya anay pauli. Di kasarang man to siya kuno magpauli. Pe, nano na to? Basi kung nagtalang naman to siya. Anay ka bala. May nadumduman ako. Basi dito sa nagkanto? Ha? Sa diin? Sa mayor nga dalan. Oh, mano siya dito? Dabo to ya sa lakyan? Basi kung madala sa to sa salakyan, ay anay ka, apason ko sa dito.
Wala gid ako magsala ato si Pari Octopus, oh. Nagatindog siya sa may puste. Palapitan ko siya. Pare Octopus. Pare, nagaano ka dire? Ipos lang, pre. Uy. Ipos lang, pre. Aha? Kabalo ka. Nagahulat ko nga mahulog ang mutya sang saging. Uy, nagapati ka pa bala sina Pari Octopus? Nga hindi aw. Wala man siya matula kung magpati ko. Kay siling nila, kung makuha mo ko nung mutya sang saging, tantanan ina, kag bisan anong pangayimuon mo, iatag niya. Kag pareagos. Kung makuha akong mutya sang saging, mangayo ko damo kwarta. Iatag ko sa mga anak kong wala sang pulos. Sasi na makapahuway na ko sang ila pagkutot sakon. Pare. Okay man ina. Pero sa ako lang, no? Nagsala kagid mo. Abi dito kakadto sa matuod nga puno sang saging. Ano nga sala man? Kasanag masala pa ko? Ginaulat ko lang ang pagkahulog sang mutya, pre. Pag nakaibalo ko nga masalo ko, ged. Kay man, dusi ang hakon mga tudlo. Kagamuni ko nga ginhatagan ako sang Diyos sang 12 ka mga tudlo. Para bala saloon ko gid ang mutya sang saging. Okay man ina pare. Apang hindi niya tunay nga puno sa saging, pusti ni iya, human niya sa siminto, pati niya, saging ang imo siniya pananaw, hubog ka guro pre ah. Hindi pa kuya hubog pare agos. Puno sang saging gini. Akon may demonyo nga magpugong sakon. Makatilaw sila sakon. Ay, balibla kay tayogon ko para dali mahulog ang mutya. Pre. Ay, ginauyog mo ang puste? Nano man? Pre, hala pre, may mahulog, oh. Hindi! Hindi. Si Pari Octopuso? Hindi. Natupaan sa sang saging, among saging. Nalipong siya, oh. Pre, Octopus. Pre. Te. Singganan tanagig ka. Nga hindi niya saging. Pusti niya. Hindi. Nadagdagan sa sang dekorasyon nga nagapilit sa pusti. Kaulugtasan gid sa imo nga oktopus ka. O natawan ha! Naglitek na ang ulo mo kag hindi ka na makaubra. Mapahuway lang ko 5 kadlaw day. Mag-aayo na ako sini. Puno man yung gadgad mo. Nga wala ka nalang nagkadto sa tuod nga kasagingan. Kung gusto mo manggig na makakita ka sang mutya. Saging gito. Ay, ang buot sa imo, oktopus, ah. Tigulang ka na. Salawayon ka pa. Hindi, daya. Ang ako niya gusto. Makabulig man kita sa aton mga anak nga pigado ang pangabuhi. Hinugay ka ni oktopus, ah. Ibalibad mo pang aton mga anak ba? Naton, maoy ka gidya. Babayi sila. Kay makahibalo man na sila yung mga buhi. Nabuhi ganing manok sila pa. Ang nakulbaan ko lang oktopus ya. Nga base bala kung masalaan mo nga aton balay ang tren. Kag magtakboy ka. Dunot kagid nga oktopus ka.
Ang oras ay netid sa inyo ng Joy Dishwashing Liquid. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuot. Kabombo, live kita subong diri sa Studio B para i-award ang aton sini nga papremyo sa aton nga winner sini nga adlaw na bunutan si Ma'am Janet Gonzalez, las 5:54 siningid nga hapon kag wala nagpadugay-dugay pa nagkadto kadayon para magkuha sang iya nga premyo nga 500 pesos ka cash and of course 500 pesos worth of gift pack na sulod sa Valdesang Orocan, no? Ma'am, kaupo mo si Bombo Grace din Lobaton ngayong hapon. Kamusta? Okay lang. Sino nagamba sa imong daog ka? Kabati ka ged nga ikaw? Gana ko nagamba sa hapon. Ka-fix ang imo nga ba na? Ikaw sa balay mo. Ikaw yariin ka. Naninda ko. Na baka ka purchase? Oo. Oh, very good. So, ma'am, taga-diin ka gani?
Sa Lugway, City Lugway, Adela. Silay. Silay City, oo. Bawa ka tahom subong sang Silay City, sa ilad ang plaza, Oo, no? oo. Kalagaw ka da? Sa picture. Lagaw ka karon or buwas kay may premyo ka nga 500 pesos nga cash. So, anhon mo ni ang imong kinentos? Dugang bakal bulong. Imo bolong? Bulong sa bana ko. Gabing pagpalanggaan na iba, no? Di mayo lang kay si tatay nagapamati gid sa gilawag imong pangalan. Oo, kay kabalo ka maglapaw 6 hours, hindi mo na makuha. Oo, pag-abot ko gid ani ko man gikan. Hindi nga nagdaog. Oh, nami gid. So kagi ka na intra? Oo, sang last year. Kagi naman daog. Oo, December 7. At reunion, kita na ita di. Nakita mo na ko ang ligad pag daog mo? Oo. Wow, teno ko tambo ka to. Okay lang. Tare, ito magpapagayon pa mga kabombo. Ihatag ta na ang premyo ni Nanay Janet Gonzales sang Silay City. Ma'am, ihumlad ni mga kamot. Okay. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500 pesos. Congratulations, te ari pagido. Thank you very much. Mabugat ni kaya mo na Okay, kaya. Yes, kay puno ni daan sa aton nga mga goods, no? Kung groceries. So ma'am, anong mahambal ta? Napasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM. Kag sa subong sa nga blessings nga nag-abot sa akon. Pao ka namin. Git. Pangagdaha sila man nga mag-intraman kay para magbalik-balik mo di sa akon amon. nga mga Oo. Sa akon nga mga tupad balay na hagad ko man kamo nga mag-intra sa promo sa Bombo Radio. Para man nga magdaog Para sila, magdaog no? man kamo Dugang pareha pamasko. sa akon. Yes, simbang gabi balo na. Okay. No? Simba ka na? Wala pa. Sa radyo lang. Yes, okay. Kung alang-alang sa radyo sa amon. Okay. Basta radyo. Bombo. Number 1. Yes, Star mga FM. It's all for you. Wow, it's all for you. Okay, mga kabombo, lagi natin sa Studio B, ni si Bombo Grace, ang labatang trasuman sa radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kun lantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Disyembre 16 sa tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nablin, siyam na lang ka daw, Pasko na. Kagaron sa ato sa ring mga headlines, mga kiosko sa pwestuhan sa mga retailers sa palupok sa Banwa sa Negran. Kagirakabig bilang firecrackers capital sa Negros Occidental, buksan na subong hapon. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, pabor sa ginaduso nga Maharlika Investment Fund. Operasyon sa militar, magaparayon subong holiday season bagod tubtob sa karon. Wala sa gyapon sang deklarasyon sa suspension of military operations. Magtiya arestado sa bypass operation nga ginpatigayon sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Senior citizen nga lalaki patay matapos gintiro sa ilang nga balay sa Banwa sang Isabela. Mga pumuluyo sa Ukraine, lakip na ang mga Pilipino. Padayon nga naga-eksperyensya sang power interruption kada adlaw. Christmas sa Ukraine ginahiwat kada Enero 7. Agkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Tag ako naman si Bombo Pon, si Espino. Pati ganoon na subong hapon ang opening sa mga kiosko sa pwestuhan sa retailers sang palupok sa Banwa sang Hinigaran. Gagirakabig bilang firecrackers capital sang Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ernesto Cuachon, presidente sang Hinigaran Firecrackers Manufacturers and Retailers Association, alas 6 ang gabi ang programa sa igad sang National Highway nga sa Barangay Anahaw. Ante sa pagbukas, ginparagyo naman ang blessing sa mga stalls alas 4 sang hapon kag pagkatapos sang programa mayara sa fireworks display agud malingaw ang mga manugbakal. 31 ka vendors ang nagabaligyan sa palupok sa bahin sa Banwa sang Hinigaran kag sila ang nagapwesto sa stall nga nagalapad sang 12 tubtob 14 katapak. Sunod kay Quatson, handa na ang mga stalls para sa pagsugod sang pagbaligyan ay buwas daw samtang ay ba naman ang mga display na sugod subong hapon. Aminado si Quatson nga nagbahal ang presyo sa firecrackers subong katuig bangod. Nagsaka presyo sa raw materials sa apagid pasalig sini nga ang legal lang nga palupok ang ila ginabaligya. Ang Hinigaran Firecrackers Manufacturers and Retailers Association ang magabaligya tubtob sa Disyembre 31. Ano lang mo mabakal sa stall sa mga legal nga stall, ma'am, kahit sa iba niya lugar mayara man. Ang mga sa wala sa area sang baligyaan, mga iban mga illegal ba baligya lang wala na ginaobra lang sa mga kondindenda, ma'am. Ang sa mga konsumidor dapat ang baklon yung mga label gid para sure ka mo nga sa factory ginang lisensyado ka daw may kontrol ang pag-obra. Kabay sa pagpaig ni Ernesto Cuachon, presidente sa Hinigaran Firecrackers Manufacturers and Retailers Association. Samtang pabor si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa ginaduso nga Maharlika Investment Fund kung sa diin aprobado na sang Kamara sa third and final reading ang hagda nga magatukod sini. Si Benitez ang magapadulong sa China upod si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. halin Enero 3 to 6 kung sa diin ganauman nga makakita ang mga inisang dugang nga investment opportunities kag economic partners para sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Benitez, bisan sa turismo lang, dako na nga potensyal nga income sang syudad diri bangod 1 billion ang populasyon sang China. Sunod sa alkalde, ang pag-angkon sang Maharlika Investment Fund ang wala man sang kinalain sa iban nga government investable funds. January 3. January 6. What do you hope to achieve by joining the budget? Well, hope we can find some investment
mga economic partners dito that can help develop the city of Bacolod. Ano pa nila na, ginapurihan pa nila na. But as I've said, no, what is the difference between all the other GFIs when they invest in any investable, it's really just the same. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Naghatag man sang komento si Benitez angon sa nagatuhaw nga impormasyon nga mahimo magpadalagan bilang congressman sang Lone District sang Bacolod ang presidential son nga si Vinnie Marcos nga nagpadulong man diri sa syudad sang ginpatigayon ang Mascara Festival. Naibaluan nga ginaduso sa karon nga tungaon sa duha ka distrito ang Bacolod nga magresulta sa pag-angkon sang duha ka tiglawas sa House of Representatives apang isa lang ang alkalde. So kay Benitez wala ini sa nakita nga problema bangod may roots man diri ang presidential son bangod ang iya iloy nga si Liza Araneta Marcos ang himata sa syudad sang Bago. Aga pa dayon ang operasyon sa militar subong holiday season bagod tubtob sa karon wala sa gyapon sa deklarasyon ang suspension of military operations sa konsumo. Manumduman nga sa nakaligad nga 2 ka tuig wala man sa deklarasyon sang sumo sa tion sa Pasko labi na sa Disyembre 26 anibersaryo sang Communist Party of the Philippines sa New People's Army. Suno kay 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte maayo kon magbalik na sa sabak sa gobyerno kag saluyo sa ila pamilya marebelde labi na sa karon nga nagalapit ang Pasko. Suno kay Pasaporte sa Negros Occidental wala na sang suporta ang pumuluyo sa probinsya kag sila mismo ang nag-report sa presensya sa makawala nga grupo sa ilang lugar. Sa karon on the run na ang NPA sa Negros Occidental bagod man sa manilag-on nga operasyon sa militar. Sa kabukusan 39 ka enkwentro ang naglunta sa probinsya suno sa iya. Akong invitation sa ila is to go up to their family and abandon the armed struggle dahil ito sa Negros wala na nag-dwindling and wala na ang suporta sa pamuluyo. So akon sa ila take this opportunity na manao return sa atong gobyerno and then be with their family this Christmas season. Ang kabahin sa pagpahag ni 303rd Brigade o kon 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang arestado ang magtiya sa bypass operation ng patigayon sa Bacolod Police Station 2 sa Purok-Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado ginkalala nga Sunday Mary Grace Ikiba, 47 anyos, kag ang hinablo siniya mo si RB Salaver, 33 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. So kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, Deputy Commander, duha ka semana nilagin monitor ang mga suspetsado. Lilabi na si Ekiba. Nga suno sa pulisan masami ginamit lang ang pangalan sini sa mga nadakpan nga mga suspetsado sa kaangot man nga illegal drug operation. Na kumbeskar sa mga suspetsado ang kapin 4 ka gramo sang illegal nga droga nga ginabanta nagabalar sang 27,000 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sang Police Station 2 ang magtiya kang magapangatubang sang kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Actually, the mga 2 weeks na ning monitoring sa ilang mga illegal activity. Pagbalagi, ang target agit yung ining babae, ining lalaki nga kagi na ni priso na nakagawa isang 2018 daw hinablos niya ni. Pero ang pinaka-target agit ang babae. Ang babae first time tani nga nadakpan. Nagagawa niya ang ngalan niya sa mga previous nga mga nagkaladakpan bala amo nang nagapanugid, so that is why nga project. Si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Patay ang isa ka senior citizen matapos gintiro sa wala makalalaan nga persona sa Puluyan sini sa Hacienda Alicia sa Barangay 5 sa Banwa sang Isabela. Ang biktima gikilala kay Narciso David, 74 anyos, residente sa ang nasambit nga lugar. Suro ka Police Captain Joseph Partida, Sepe sa Isabela Municipal Police Station na alas 9 na sang gabi may sang nanoktok nga ginalgar. 2 ka ba persona sa balay ni David kag nagbangon ini kay nagpadulong sa pertahan bitbit na ang flashlight. Apan sa pagbukas ni sa pertahan gilayon lamang ini nga gintiro sang 3 ka beses. Suro ka partidas ginalantaw pa sa karon ang posibilidad nga lain ang tawo nga ginatuyo sang sa mga suspetsado. Apang bawon sa madulom ang palibot wala na makitaan kung sino ang nagbukas sa pertahan. Sa karon pa rin ang investigasyon sa mga kapulisan sa pagibalo sang motibo kag kun si David Gidman ang tuyo nga patson sang mga suspetsado. Aligar may 2 ka tao, nanuktok silang bilay, no? Pagbukas ni Tata sang Tatay Narciso sang pertahan, no? Gulti lang natiro siya sa 3 ka beses. So kalay nila is dulong, no? Siguro lain tani ang tuyo.
sang duwa, pero waling tungod na wala nila makitaan kung sino ang gaabri sang sertahan, no? Ilang titiro, duman nila siguro ang mutong ilang subject. Si Police Captain Joseph Partidas ang hepe sang Isabela Municipal Police Station. Samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa nagluntad ng shooting incident sa sitio Camp Valdez, Barangay Mambaroto, Sipalay City, alas 2:30 sang Miyerkules ng hapon kung sa diin, isa ang patay kag isa man ang pilason. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Brian Sagayadoro, hepe sang Sipalay City Police Station, ang mga biktima ang ginkilala sa Jomel Espora kag Roger Fajardo, 23 anyos, lunsay mga residente sa Barangay 5, Sipalay City. Nagatsakay sa motorsiklo ang duha sang hinani lamang ang mga ini nga ginluthang sang wala pa makilala nga suspetsado nga nagasakay man sa motorsiklo. Wala pa man mahibaluan sang ang sahi sang armas luthang nga gingamit. Gindeklara nga dead on arrival si Espora samtang pilason man si Fajardo. So kay Sagayadoro, ila pa sa karon ginahibalo ang background sa mga biktima apang wala ang mga ini sang record sa Sipalay City Police Station. Tinitingnan pa namin yung, kung it's either na kasalubong ba nila or sinundan sila yung team natin. And hindi rin kasi mo-confirm nung nag-report initially kung sinundan sila or ano. And lahat naman is under investigation. Tinitingnan namin kasi hindi pa naman malinaw yung lahat. Nabatian si Police Major Brian Sagayadoro, hepe sa Sipalay City Police Station, samtang wala man sang CCTV sa lugar. So diri madamo nga motibo ang ilagi na lang sa krimen kay ginahibalo pa ang identity sa mga suspetsado. Pilason ng isa ka 22 anyos na lalaki kag isa ka minor de edad sa insidente sang pagpangluthang sa Banwa sang Morsha. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, hepe sa Morsha Municipal Police Station, nagainom ang mga biktima sa isa ka KTV bar sang may nagluntad nga paglalisay sa tunga sa minikag sa mga nagainom sa piyakman nga grupo. Ang isa sa ilang nga mga nakontra may dalang armas utang nagpalupok ang biktima o nagpalupok sa mga biktima. Naigo ang minor de edad nga si Christian Magwad sa natuo sa ring at tiil, samtang si Erwin ang nagsupres sa pilas sa pila ka pilas bagod sa pagpangastigo. Pagkatapos sa insidente nga man nga nagpadulong sa wala may buloan nga direksyon ang mga suspetsado sakay sa motorsiklo nga may sidecar. Lunsay mga biktima nga gidala sa Morsha Health Unit kag ginsaylo sa Bacolod City Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Wala naman sa recover nga empty shell sa crime scene. Ilimnan sa mamuga, ililinom sila. Tapos ang ari mamang isa ka victim is daw siya gid ang nagsugod nga kuan sa turi sa piyak nga tave nga grupo bala ma'am. Amo na ma'am, so nagagamay nga dalisanay guro kag nagginamo sila to ma'am sa kuan ma'am sa KTV bar. Kabay sa pag ni Police Captain Mark Joel Reclamado, ang hepe sang Morsha Municipal Police Station. Samtang sa good news, nagahimo ang dugang nga entries si Jenny Galas ng Purok Mainuswagaw, Barangay Alihis, Bacolod City, sang nabatian sini nga ginlawag ang pangalan sa radyo bilang winner sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo nga magabaton sang 500 pesos cash ag 500 pesos worth sang gift pack na nasulod sa balde sang Orocan. So kay Galas, kaupod sini ang bana niya kung maghimo sang entries. Siya ang nagasulat samtang ang bana naman sini ang nagapirma. Kag sa amo nga pamaagi, mas madasig kag mas madamo sila sang entries nga nahimo. So diri pagagamiton niya ang kwarta nga nadagaan sa pagbakal sang proof of purchase kag dugang nga bakal para sa sulod balay. Iyaman giningganyo ang mga tagpalamati nga mag-intraman para magdaog kaangay niya. Sobra ko entry kag na naglawag sa Una nga hatag 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Kag ang ika-5 nga hatag. 500. Nang sa nagapamati na intraman kamo para kamo magdaog. Si Jenny Galas ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa iban nga mabalita sa luwasang pungsod sa Ukraine, ginatagan lamang sang simple nga selebrasyon ang paghiwat sang holiday sa pungsod sang Ukraine kumpara sa Pilipinas ko sa tuman kung maghanda ang mga Pilipino. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bombo correspondent Shirley Santosildis, direkta sa Kyiv, Ukraine, tuman ka simple pagselebrar sa ila sa mga holidays nga kun
makatambong ang mainikaw pod sa mga pamilya insakto na sa ila apang balaw inikon ikumparar sa selebrasyon sang mga Pilipino nga mayara sang handaan nga pinalupok kag pagtalalambong sang kadamaan. Kapinapulo na katuig nga wala nakaselebrar si Santos Sildes sang Kapaskuhan bangod nga sa Ukraine humalin sa Disyembre 25 padayon ang trabaho tubtob Disyembre 31. Gani isa sa mga wish sini nga makaselebrar sang Kapaskuhan kaupod ang pamilya apang sa karon mabudlay pa ini matuman bangod sa pandemic kag giyera. So actually yung Christmas dito hindi kagaya sa Christmas natin na magkarbo, marami tayong handa. Sa kanila simple lang. Meron din yung pagkain pero hindi kagaya sa atin talagang may handa na madaming handa, parang ganun. So simple lang talaga yung Christmas nila, yung parang it's about like sa family lang. Ang kabayinsang pahayag ni Shirley Santos Sildes, ang bombo correspondent sa Kyiv, Ukraine. Nagatagbay ni sa pahayag sa sitwasyon sa Kyiv sa tuga sa parayon nga giyera sang duha ka pungsod sa Russia kay sa Ukraine. Suno sa nidiri nga babudlay ang sitwasyon sa Kyiv labi na sa masami nga pag-burnout sa pungsod nga mahimo kada 4 ka oras. Mabudlay para sa ilang nga wala sa kuryente, tubig, heater kag wala sila sang lutuan. Apang madamo naman sang kinalain nga pungsod ang naghatag sang o kadaglanan nga pungsod ang naghatag sang bulig sa ila. Kay sunod diri kahapon lamang sang may nabatian ini nga isa ka lupok ka gilayon nga nagtunog ang alarm nga naghatag sang warning sa publiko. Kag sa among ation ginasira ang mga malls kag mga mayara man sa mas shelter sila nga ginatiniran. Apang pahayag man sini nga mayara man sang naanad na sa among nga mga hitabo nga kun makabati sang alarm wala na lang ini ginaseryoso. Lalo na sa Kyiv kasi yung target nila ngayong winter talagang mawalan ng kuryente, total blackout. Pero thanks God kasi marami namang mga countries ang tumutulong po. Kahapon umaga may sumabog, so narinig po dito sa Kyiv po kahapon. So medyo malayo naman po dito sa tinitirhan ko. Pero rinig po yung pagsabog. Ang dugang nga pagpahayag ni Shirley Santos Sildes, ang bobo correspondent sa Kyiv, Ukraine. Kag sa katapusan nga balita sa Illinois, USA, bilang isa ka Pilipino, indigid sa gihapon madula ang Filipino food sa handaan sa Pasko, apisan nga yara sa malayo nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo correspondent Ray Haleco sa Illinois, USA, sa pagselebrar nila sang Pasko sa Illinois, masami nga makitaan sa ilahandaan ang pansit, barbecue kag Valenciana. Pahayag ni Haleco, mayara man sang Filipino community didto nga nagatipon-tipon sa pagselebrar. Apang wala ini nagaupod sa pagtambong bangod nga mas gusto sini nga magselebrar kaupod ang asawa kag pamilya. Samtang makitaan man nga tuman na lang gid kad syutay sa nagagamit sang face mask. Apang para kay Haleco, nagahalong ini sa gihapon kadi may madala ipirmi ini sang face mask sa iyang nga bulsa. Order sa Filipino store. Na sila nagaluto sa mga Filipino delicacy siya, mga kuha na pansit dabi, order kaga Valenciana da, barbecue abi. Mo na ginauso na timiyara man Filipino community, may party, may lugar diri, damo diri may ara nga lugar diri nga damo Filipino no. Nabatian si Ray Haleco, ang Bombo correspondent sa Illinois, USA. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna nga sa 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin, siyam na lang kadlaw, Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Informal Settlers. Hinali nga nagkinagual ang palibot sang ang grupo sang demolisyon ang nagsampot agod nga mga puluyan pagagubon kay saduta nga hindi ila ini nagatungtong. Amo ini ang kamatuoran nga masubo, hindi lang kay makaisa ini nagakatabo sa mga pumuluyo nga informal settler kung pagatawgon, may nagapasalig gani sila ang nagalaom. Ang kamatuoran amo nga kun mapunggan ang pagdemolish subong.
Matigayon man gyapon ini sa palabuton. Kumo sa papilis wala ikaw sa may ginakaptan. Mapierdi ka lang bisan sa diin ka man nga korte magadalagan. Sanglit bisan anuman ang kadugayon mo sa imo ginaistaran. Hindi ini garantiya nga sa luyihi ini mangin imo man. Kay ang pagabasihan sang hukmanan ang papel nga imo ginakaptan. Gani sa nagapasalig hindi galayon magtuo. Samtang may panahon pa dapat magpaniguro. Hindi magulat nga idimulis ang imo puluyan kag didto pa ikaw magsinggitan. Ang ini nga panguna-una ang pananawa nang ginpadala ni Lino Magbanwa sang barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain, kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare. Ang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing-anim sa buwan ng Disyembre 2022, araw ng Biyernes. At sa ating Christmas countdown, 9 days to go bago ang Pasko. Sa ating mga headlines, presyo ng mga produktong petrolyo may pagtaas na naman matapos ang magkakasunod na rollback. Si Pangulong Bongbong Marcos naman ipinagmalaki ang maagang pagsasabatas ng biggest national budget. Pagpasa sa Maharlika Fund ng Kamara de Representantes, tinawag na premature para ho sa ilang minority senators. At sa ating balitang sports, a Philippine Army athlete nakakuha ng gold sa International Marathon. Todo ensayo na din para sa 2023 Southeast Asian Games. Senate panel, bigong makumpleto ang report ukol sa umano'y overpriced na laptops para sa mga guro. At sa ating international news, 8 patay, 7 sugatan sa landslide doon sa Myanmar. At ngayon sa ating mga detalye, ang produktong petrolyo mga kabombo ay inaasahan na magkakaroon ng pagtaas sa pagpasok ng susunod na linggo. Ito ang iniulat ng Energy Sources matapos ang panibagong development kung saan ay nakitaan ng posibilidad ng paglobo ang presyo nito. At batay nga doon sa data na ipinakita ay nasa 1.50 kada litro ang itataas sa presyo ng diesel. Habang sa gasolina, merong 30 sentimo kada litro ang magiging pag-angat. At sa kerosene ay 1.1 kada litro. At maaari pa yung magbago sa mga susunod na araw. Depende sa magiging anunsyo ng naturang mga oil companies
at yan ay mangyayari umano ngayong darating na araw ng Lunes. Samantala naman, ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nilagdaang mahigit 5.2 trillion pesos national budget para sa susunod na taon. On time kasi itong naipasa, kaya walang mangyayaring reenacted budget. Pasado 2:00 ng hapon ang isagawang ceremonial signing sa Malacanang para sa General Appropriations Act para sa taong 2023. Dumalo sa aktibidad ang mga mambabatas at mga miyembro ng gabinete. Magugulita noong unang linggo ng Disyembre nang ratipikahan ng Senado at ng Kamara ang kanilang bicameral report para sa national budget. Ayon pa sa liderato ng dalawang kapulungan ng Kongreso, nakapaloob sa 2023 budget ang mga akbang para makamit ang economic recovery at pasok ito sa isinusulong na socio-economic agenda ng Marcos administration. Pakinggan natin si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I cannot overstate the significance of the fact that, as Speaker Martin continually reminds me, this is the quickest and the fastest, and the SP, the fastest passage of the national budget that we have seen so far. And why is that important? Well, it is important because the budget is essentially the roadmap that we are going, that it essentially defines and gives muscle to the roadmap of what we intend to do for the next year. And to see that the rapidity of the passage is significant because it means that this budget, the roadmap that we have proposed from the executive, is fully supported by our legislature. And that is very, very important indeed, because it is what is essentially or sometimes regarded as a long, difficult, long drawn-out process has been shown to still be able to express that kind of support, that kind of solidarity with the executive. And that bodes well for us. Seeing as we have many, many plans, there are many things that we need to do. There are many things that we would like to do. And we are slowly moving in that direction. We are doing all the structural changes that we need. The legislature has been very cooperative in making what amendments that we find are necessary to the laws in terms of investment, in terms of our financial policy. All of these elements that are important for us to position ourselves in the new I nearly said new society, in the new. Yan inyong napakinggan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito mga kabombo, sa 2023 national budget ay makakatulong daw ang sa Marcos administration para maipatupad yung prosperity roadmap. Ayon po yan sa liderato ng Kamara de Representantes. Alamin natin ang mga update mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Speaker Martin Romualdez sa malaking tulong ang 5.268 trillion pesos na 2023 national budget sa administrasyon na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos para sa pagpapatupad ng Agenda for Prosperity na makatulong sa pagdagon ng ekonomiya ng bansa, makabuo ng mga economic activities, trabaho at dagdagan ang sahod ng mga magagawa. Itinuto ni Speaker ay isang mahalagang punto para sa Pangulo sa kanyang economic team at sa buong gobyerno na magamit para ma-accomplish ang mga layunin sa prosperity roadmap. Isa rin si Romualdez ang record time na pag-upa ng Kongreso sa budget bill na isa sa mga national budget sa maagang nalagaan. Dagdag pa ni Speaker, ang 2023 na budget ay isa sa ilang mga spending bills na nilagdaan bilang batas noong kalagitnaan ng Disyembre at magiging epektibo magsimula ito sa pagpapatupad sa araw ng bagong taon. Nagpasalamat si Speaker Romualdez sa mga miyembro ng Kamara at Senado at mga opisyal ng ehekutibo sa kanilang kooperasyon para sa maagang pagpasa sa panukalang batas.
Sinabi ni Romualdez, ang pera na kailangan para mapanatili ang ating economic expansion, momentum at panatili ng bansa sa high growth path ay ipatupad sa January 1. Pakinggan natin si Speaker Martin Romualdez. More companies in the country generate jobs, support agricultural modernization, sustain social welfare programs, and achieve economic transformation. Finally, in the spirit of the Yuletide season, let us take pride in the thought that we are part of the privileged few who enjoy the trust and confidence of the Filipino people, whose interests and sovereign will we are constitutionally bound to represent in every piece of legislation that we propose and pass. Let us continue to think of the children, the men, and the women from all walks of life, the elderly, farmers, the fisher folks, and the marginalized sectors of the businesses, whether big or small, the professionals, the working class, our overseas Filipino workers, all the faceless Filipinos that we are bound to serve and to protect. As we perform our mandate as representatives of the people, may we all be guided by the moving image of their plight and how we can make their lives better. Ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Opo, ang nag-ispontan yung soberano na buulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa radyo. Bongo! Itinuturing na premature ni Senator Risa Ontiveros ang isinusulong na Maharlika Wealth Fund Bill ng pamahalaan. Kasunod ito ng pag-certify bilang urgent ng Pangulo ang panukalang Sovereign Wealth Fund kung saan mabilis itong nailusot hanggang sa pinal na pagbasa ng Kamara. Para kay Ontiveros, ang pagpapatibay sa nasabing bill ay premature at wala sa lugar na maging prioridad. Dagdag pa niya, distracted na naman ang mga Pilipino sa ginawang ito ng pamahalaan, lalo't maraming mas mahalagang issue sana at problema na dapat inuunang tugunan kaysa investment fund. Ngayon pa lamang ay ramdam na ang epekto sa ekonomiya ng bansa, mga dating problema at mas lalo pang mararamdaman ng mga mamamayan kung mamadaliin ang pagkakamali na 250 billion pesos Maharlika Wealth Fund. Sa kanyang tingin, mas dapat daw ginagawang urgent ang pagresolba sa pagpapababa ng presyo ng pagkain para magkaroon ng disenteng Noche Buena sa hapag ng bawat pamilya ngayong Pasko. Dagdag pa ni Ontiveros, mas dapat pinagtutunan ng pansin ng gobyerno ang pagtaas sa sweldo ng mga manggagawa, particular na mga guro at health workers, gayon din ang ayuda sa mga matatanda, solo parents at mga may kapansanan. Umaasa ang senadora na hindi ganito ang magiging aksyon ng kanyang mga kasamang senador para sa isang kontrobersyal na panukalang batas. Narito naman ang pahayag ni Senator Risa Ontiveros. Certify urgent? Kung ang gawin munang kayang urgent ay ang pagbaba ng presyo ng pagkain para may disenteng Noche Buena, ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa, lalo ang mga teachers at health workers, at ang ayuda sa matatanda, solo parents at mga may kapansanan. This Maharlika Wealth Fund is premature and a misplaced priority. Distracted na naman tayo. Our economy is already hurting now. Imagine the world of pain we would be in if we rushed headfirst into a 250 billion peso miss. Inyong napakinggan si Senator Risa Ontiveros. Update naman tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa mga bilangguan, dahil mas marami pa raw palang bilanggo ang posibleng ito ipapalo ng 500, nakatakda ho yung palayain sa susunod na linggo. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Gerald Ulep. Tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ngayon ng Public Attorney's Office of PAL sa Department of Justice maging sa Bureau of Corrections kaugnay sa nalalapit na pagpapalaya sa mga persons deprived of liberty o PDLs. Ayon kay Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta, ang ika-4 na batch ay asahan daw na mas marami kaysa sa mga noong 3 batch na napalaya ng pamahalaan dahil sa layuning ma-decongest ang mga piitan sa iba't ibang panig ng bansa. Sa Lunes, posibleng aabot daw sa 500 persons deprived of liberty ang makakalaya. Sinabi ni Acosta na naisumite na nila kay Bureau of Corrections
Officer in charge sa Director General Gregorio Katapang ang listahan ng mga maaari ng makalaya na inmate na deserving na makalabas na ng piitan matapos mapagsilbihan ang sintensya. Kabilang din sa mga palalayain ang mga overdue na sa kulungan, nakita ng good conduct time allowance at iba pa. Ang mga mapapalayang inmate ay mula naman sa iba't ibang panig ng bansa mula Luzon hanggang doon sa Mindanao. Tiniyak ni Acosta na makakalaya na rin ang mga may sakit, matatanda at ina na may maliliit na anak. 22 plus, laya ka na. Kasi karapatan mo yun sa batas. Pero para sa akin, lalo yung may mga sakit ang priority. May sakit, matatanda, 60-year-old and above. Yung mga nanay na may naiwang maliliit na anak, yun talaga. Yung mga wala na makain ng pamilya nila. Tsaka siyempre yung behavior nila. More than 500 yung pinadala namin eh. Sa mga process lang, baka hindi na natutulog kayo mga taga-Bilibid sa dami. Kasi background sa record sa karpeta, and then titignan din ng mga jail guards yun kung may record of anything, kung nasama sa gulo, hindi. Padala ng mga direktor natin sa Napicol from Region 11, Davao Peninsula, sa San Ramon, galing sa Buanga, galing sa Tacloban, meron din galing sa Sablayan. Ayan, so marami kami listang pinadala kay General Katapang. So we wish yung mga served sentence at saka yung mga may good conduct time allowance na na-earn, makalaya na sa Lunes. So susunod January na ulit. Lunes yung schedule na pinag-usapan namin ni Secretary Boy. Kasi Secretary Boy June is 5,000. Eh nakaka 962. O yun, 962. September, October, November, December. Pang-apat na batch. Todo pasasalamat naman si Attorney Acosta kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla dahil na rin sa kautusan ng kalihim na tuloy-tuloy ang pagpapalaya sa mga overstaying ng inmate. Noong buwan ng Setyembre, nasa kabuang 371 persons deprived of liberty ang napalaya ng Bureau of Corrections kasabay ng karawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang unang batch na kanilang napalaya sa layuning magkaroon ng buwan-buwang pagpapalaya sa mga bilanggong nakapagsilbi na ng kanilang sintensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Maaring simula na sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon ang deliberasyon ng Senado kaugnay sa Maharlika Investment Fund Bill. Ginawa ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pahayag habang hinihintay ng Senado ang pinal na version ng House of Representatives. Dahil ang mga sesyon ay pinagpaliban sa parehong kapulungan ng Kongreso, sinabi ni Zubiri na ang lahat ng mapanukalang batas na ipinasa ng mababang kapulungan ay maaari lamang ilipat o i-refer sa Senado sa January 23, 2023. Pagkatapos ito, sinabi ng pinuno ng Senado na ang panukalang batas na inaprubahan ng Kamara ay dadaan sa unang pagbasa, pagkatapos ay i-refer ito sa hindi bababa sa 4 na committee o committee, particular na ang Committee on Banks, Financial Institution at ang mga currencies na siyang magiging lead panel at ang mga committee sa mga korporasyon ng pamalaan at mga pampublikong negosyo, Ways and Means at Pananalapi bilang pangalawang committee. Binigyang diin din ni Zubiri na ang bilis ng pagpasa ng Maharlika Investment Fund Bill ay depende sa kung paano papatol si Villar sa mga deliberasyon sa panukala. Nauna nang sinabi ni Zubiri kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sa ilalim sa mahigpit na talakayan sa itaas si Kamara ang panukalang batas ng Maharlika Investment Fund. Noong Webes, ipinasa ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang Maharlika Investment Fund Bill. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo sa balitang palakasan sapagkat naghatid ng karangalan yung atleta mula ho ito sa hanay ng Philippine Army nakakuha po ng gold medal dyan sa International Marathon at todo ensayo na rin ho para sa 2023 SEA Games. Alamin natin ang update mula naman sa Star FM Bacolod.
Panalo si Army athlete Corporal Richard Salanyo matapos makuha nito ang first place sa 5th Technom Bank Ho Chi Minh City International Marathon na ginanap sa Vietnam ng Disyembre 11, 2022, araw ng linggo. Nanguna si Corporal Salanyo sa kabuuan 12,000 runners sa men's 21 km category na binubuo ng 9,000 runners mula sa Vietnam at nasa 3,000 runners naman mula sa 64 countries. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Corporal Salanyo, sinabi niyang dumiretso na kaagad siya sa training dahil sa isa din ang Army athlete na sasabak sa SEA Games 2023. Actually, yung SEA Games na din talaga kasi once na manalo ka dyan sa SEA Games ngayon, sir, may Asian Game kasi na parating, sir. After SEA Games, sir. Dagdag pa ni Corporal Salanyo na kahit nasa bahay nila ito at wala ang coach ay nagkakaroon pa din sila ng oras para tumakbo. Sinasabing rest namin, yan yung kumbaga hindi mo lang muna kasama yung coach mo pero yung training program niya tapos yung daily na sinasabi niya kasi may contact pa rin kayo eh. Yung kunyari ganito sasabihin niya, ganito yung gagawin mo para bukas tapos mamayang hapon, ganun. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Samantala sa dagdag pang mga balita, ang mga provincial buses handang-handa na para sa dobleng pagdagsa ng mga pasahero babiyahe ngayong linggo hanggang sa mismong araw ng Kapaskuhan. May pag-uulad si Bombo Eliza Eclarinal. Todo daw ang ginawang paghahanda ng Provincial Bus Operators of the Philippines para sa mga pasaherong dadagsa ngayong holiday season, lalong-lalo na sa mismong araw ng Kapaskuhan. Ayon kay Provincial Bus Operators of the Philippines Executive Director Alex Yage, noong panahon pa lamang ng undas ay talagang naghahanda na sila sa mga pagdagsa ng mga pasahero dahil anya, dodoble ang bilang ng mga pasaherong sasakay sa mga provincial bus na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Anya, inaasahan na nila ang doble hanggang tripleng mga pasahero dahil ngayon na lamang ulit nagluwag ang travel restrictions sa ating bansa matapos ang pandemya na dulot ng COVID-19 virus. Ngayon pa lamang daw ay nagsisimula na ang pagbuos ng mga pasahero sa mga terminals dahil na rin sa natanggap na nila ang kanilang mga 13-month pay na maaari na nilang iuwi para sa kanilang mga pamilya, lalo na ang mga manggagawa na nagtatrabaho sa mga lungsod. Dagdag pa dyan, noong nakaraang pandemic, dinevelop na ang cargo padala sa mga provincial buses upang maipadala umano ang mga bagahe ng mga pasahero sa mas madaling paraan kaysa maging dagdag bitbitin sa mga babiyahe. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Provincial Bus Operators of the Philippines Executive Director Alex Yagi. Nung undas pa kami, naganda eh. Inabot naman tayo ng bagyo nung undas. Pero ngayon, inaasahan namin na nagbigay na yata ng mga bonus yung mga government offices, no? Sa mga LGU, kumpanya, magbibigay na ng bonus yan. So, na-expect namin na mas maraming makakauwi ngayong Pasko. At pinagandaan namin yan na napakaganda ng timing eh. Bumaba yung halaga ng krudo. After so many months, ngayon lang, tininan ko kahapon yung halaga ng krudo. Mababa sa presyo ng gasolina. Hindi, tumaas na yung pamasahe namin. Wala tayong in-expect na dagdag na pagtaas ng pamasahe. Yes, so pinagandaan namin yan. Kaya around 60 to 70%. Hopefully, maganda yung biyahe. Yung additional na buses na kailangan namin ayusin, ay magawa namin ito pagkatapos ng Pasko. Pag marami kang bagahe, hindi mo na kailangan isama sa biyahe mo yan eh. Pwede mo nang gamitin yung mga cargo padala system, bus companies. So, kung uuwi ka ng Pasko, ngayon pa lang ipadala mo na yung mga marami mong bagahe papunta ng probinsya. Wala ka ng hassle. On time yan. Actually, nung pandemic yan yung mga na-develop. Kaugnay niyan, ang pamasahe naman daw sa mga provincial buses ay nananatili pa din at hindi na umano tataas ngayong holiday season. Sa ngayon, mahigpit pa ding nagpaalala ang mga opisyal ng provincial buses na hanggat maaga pa ay bumiyahe na upang maiwasan ang mahabang pila sa pagkuha ng mga bus tickets. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo,
Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 21 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Napanatili ng economic managers ng Administrasyong Marcos ang inflation target band na 2.0% hanggang sa 4.0% para sa susunod na 2 taon at itinatakda para sa isa pang 2 taon na pagkakatapos nito. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nagpasya ang Cabinet Level Economic Cluster Development Budget Coordination Committee na pananatilihin ang kasalukuyang inflation target para sa 2023 hanggang 2024 at itinakda ang parehong layunin para sa 2025 hanggang 2026. Ang Development Budget Coordination Committee na kilala bilang economic managers ay binubuo ng mga kalihim na may kinalaman sa pananalapi, National Economic and Development Authority, Budget and Management at ang gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dagdag dito, ang anunsyo ay para sa medium-term inflation target ay naaayon daw sa pangako ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa transparency at accountability, gayon din sa forward-looking approach sa pagsasagawa ng monetary policy. At una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, inihayag din ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang inflation target range na 3.0% ay patuloy na isang naaangkop na quantitative representation ng medium term na layunin ng price stability na pinakamainam para sa Pilipinas dahil sa kasalukuyang istruktura ng ekonomiya at outlook para sa microeconomic conditions sa mga susunod na taon. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating international news, 8 patay, 7 ang naitala namang sugatan dun sa nangyaring landslide sa bahagi ng Myanmar. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ang mga pasahero naman na uuwi ng Pilipinas, inaasahan na aangat sa 20% ngayong holiday season sa palipanan. May detalye si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, mas inaasahan na aangat pa ang bilang ng mga pasahero na uuwi sa Pilipinas ngayong holiday season sa paliparan sa bansa. Nasa 15% to 20% kasi ang itinaas ng mga bilang ng ating mga overseas Filipino workers, maging ang mga banyaga na uuwi dito sa bansa at gusto mag-celebrate ng Pasko ngayong buwan. Una rito, marami ng transportation service ang ibibigay sa Ninoy Aquino International Airport na nilagdaan kahapon ng Manila International Airport Authority at ng Transportation Network Vehicle Service. Ang partnership na tinaguriang Airport Anywhere ay magpapakalat ng 50 sasakyan sa NAIA na nagsimula at magiging 200 sa mga susunod na linggo. Ang total average rin ng mga pasahero kada araw sa NAIA Terminal ay pumapalo sa 100,480 at mahigit 3.1 milyon naman noong nakaraang buwan na mas mataas kumpara sa parehong panahon noong 2021. Ayon sa spokesperson ng Manila International Airport Authority na si Brian Co, asahan pa ang pagdami ng pasahero lalo pat mas maluwag na ngayong taon at ito talaga ang buwan na may face-to-face gatherings at Christmas party. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Senior Assistant General Manager Brian Co at spokesperson ng Manila International Airport Authority. Natin na marami-rami talagang tao ang talagang pupunta dito sa Pilipinas, pangunahin dito at ang ating mga kababayan na talagang for the first time in 2 years makakauwi po sila dahil
talagang ang restrictions ng ating mga borders ay talagang mas relaxed na kumpara sa 2020 at 2021. At dahil dito, talagang nare-record ng NAIA na dumadami po ang ating passenger arrivals. In fact, for the domestic operations po, we are at more than 100% of the pre-pandemic levels, while sa international naman po, we are at around 70%. On a daily basis, there are around 100,000 to 115,000 passengers that are using po ang ating paliparan dito sa NAIA. Napakalaking increase compared sa last year po at ng 2020 dahil dito sa COVID restrictions, halos ilang pasahero lang po ang talagang gumagamit ng ating paliparan. Pero sa ngayon po, we can see that there's already 100,000 passengers every day. From last month po, talagang tumataas ito paunti-unti at towards the mid of December, we will expect talaga na dadami ang darating dito sa ating mga paliparan. In fact, we're expecting around 15 to 20% increase in terms of our daily passenger numbers po. Oo, talagang inaasahan talaga natin na dadami yung darating sa ating bansa, both para sa mga bumabalik na ating mga kababayan para makapiling ang kanilang pamilya sa Pasko at mga dayuhan talaga na gusto magbakasyon dito sa Pilipinas. So, marami na pong mga borders ang nagre-relax, kaya po inaasahan natin na tuloy-tuloy ang pagtataas ng ating mga passenger numbers dito sa NAIA. Kasi as you know, the borders are opening up, 'di ba? Ang Pilipinas nag-open up na po. Sumunod na rin po ang ibang mga bansa dito sa Asia katulad ng Japan at Korea. At inaasahan natin by next year kung dahan-dahan po nag-open up ang ating China market, napakalaking porsyento ng ating mga pasahero din po ay galing po sa China. Sa ngayon, mga kabombo ka Star Nation, pinaiigting pa nila ang pagpapakalat ng mga personnel sa mga paliparan, lalo na sa Ninoy Aquino International Airport, bunsod pa rin sa pagdagsa ng mga uuwi sa bansa patungo sa kani-kanilang mga probinsya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa mga dagdag nating balita, nagsasagawa ng kabi-kabilang surprise inspection ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa kanilang 39 na pasilidad na kulungan upang matiyak na walang mga ilegal na kontrabando na pagmamayari ng mga persons deprived of liberty o yung mga bilanggo na kwalipikadong lumahok sa nalalapit ho na barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Sinabi ni Bureau of Jail Management and Penology National Capital Region Director Chief Superintendent Efren Nemeno na magiging mas matindi pa ang kanilang mga isasagawang inspeksyon sa pagsisimula ng voters registration ng mga kwalipikadong persons deprived of liberty para sa barangay at sangguniang kabataan elections na gaganapin naman mula Enero 9 hanggang 14 ng taong 2023. Noong Marso 22 ay ipinahayag ng Korte Suprema ang Commission on Elections sa Resolution number 9371 na nagpapahintulot sa mga bilanggo, itong mga persons deprived of liberty na makapagparehistro at bumoto para sa parehong pambansa. Ganon din sa lokal na pamahalaan. Alinsunod yan sa lituntunin ng Commission on Elections, ang mga persons deprived of liberty na kwalipikadong makapagparehistro ay kinabibilangan ng mga hindi bababa sa 18 taong gulang sa araw ng halalan o kaya naman ay ginawa sa loob ng pasilidad ng kulungan o yung mga detention center ang pagpapatala ng hindi bababa sa 6 na buwan bago ang mismong araw ng eleksyon. Yung mga kwalipikado pang iba, yung nakakulong sa pasilidad na yung mga detention center ho, ang tinutukoy, formal na kinasuhan ng anumang krimen at naghihintay pa na isailalim sa paglilitis. O kaya naman, pwede din yung mga naghahatid ng o nagsisilbi doon sa sentensya na pagkakakulong ng wala pang 1 taon o kaya naman ay kung ang hatol ay nakaapila pa, mga kabombo. Tiniyak naman ni Nemeno ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng COMELEC election officers at personnel na magsasagawa ng registration process sa loob ng jail facilities. Inatasan din niya ang lahat ng Metro Manila jail wardens na makipag-ugnayan sa mga
opisyal ng Commission on Elections at tiyaking may paghahandang ginagawa sa seguridad bago pa man ang mismong petsa ng pagpaparehistro. Sa iba pang balita, nabigo ang Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang committee report kaugnay sa investigasyon sa pagbilihan ng Department of Education ng overpriced at outdated na laptops para sa mga guro. Paliwanag pa ni Senator Francis Tolentino, chairman ng nasabing committee, kinapost ng isang lagda ng senador ang kanilang committee report kaya't hindi rin niya natupad ang pangakong ilalabas ang rekomendasyon ng Senado patungkol sa mga overpriced na laptops na binili ng Department of Education. Maliban dito, naging abala rin ng husto ang mga senador sa mga committee hearings at sa Commission on Appointments. Kaya pag-aaralan pa ang binalangkas na 197 pages report. Una nang sinabi ng mababatas na may mga indikasyon ng sabwatan sa procurement ng laptops sa pagitan niya ng mga opisyal ng Department of Education at Procurement Service ng Department of Budget and Management. Kumpiyansa rin ang senador na matibay ang anumang kasong kanilang irerekomendang ihain sa gitna na rin ng iba't ibang dokumento at ebidensyang kanilang nakalap. Sa mga dagdag pang ulat, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung tinatawag na internal cleansing ng Philippine National Police ay nagpapatuloy at may ilang mga pulis dito huyan sa Makati City ay arestado dahil sa pangungutong. Marami pang mga update na nakapalubho dyan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Actually, Bombo Dennis, Bombo Jane, bago yan ay pumalo na sa mahigit 1,000 mga pulis ang pinatawan ng kaparusahan ng pamunuan ng Philippine National Police nang dahil sa katiwalian. Sa gitna nga ito, nang walang humpay na nagpapatuloy na kampanya ng pambansang pulisya laban sa mga pulis iskalawags sa bansa. Sa ulat na inalabas ng Philippine National Police, lumalabas na mula noong Hulyo 1 hanggang Disyembre 7, 2022 ay umabot na sa kabuang 1,211 na mga pulis ang pinatawan na ng iba't ibang sanctions tulad ng pag-aalis ng pribilehiyo ng mga ito hanggang sa pagkatanggal sa mga ito sa serbisyo. Anila, mula sa bilang na ito ay natanggal na sa serbisyo ang nasa 279 na mga pulis nang dahil sa iba't ibang administrative charges na isinampa laban sa kanila. 79 naman ang mga na-demote, 472 ang mga nasuspinde, habang nasa 381 na mga pulis naman ang pinarusahan ng forfeiture of salary, reprimand, restriction at withholding of privilege. Sa katunayan nga nito, kamakailan lang ay naka-aresto ang mga otoridad ng 2 kabaro nito mula sa nakapwa PNP Police Anti-Corruption Agents mula sa Makati City Police Office nang dahil sa kasong pangungutong. Kinilala ang mga ito bilang sina Patrolman Mark Dan Advincula at Pat Mark Joseph Segador na parehong naka-assign sa Substation 6 ng Makati Police Station. Ayon sa report, naaresto ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group ang dalawa sa isang entrapment operation matapos na mangotong ang dalawa sa isang babae na subject din ng pulisya sa bukod na reklamo ng isang foreign national naman dahil naman yan sa pagkawala ng kaniyang ATM card at pera. Agad naman itong inaresto ng mga otoridad kung saan nakuha sa mga ito ang 2 service firearms, ID cards at iba pa. Samantala sa isang pahayag naman ay mariing kinundina ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang insidenteng ito at sinabing hindi aniya kukonsintihin ng pambansang pulisya ang anumang irregularidad at kawalang disiplina sa serbisyo ng mga pulis. Aniya, dahil dito ay mas lalong magiging matatag ang kanilang buong hanay sa pagpupursigi sa pagdisiplina sa kanilang mga tauhan, ngunit binigyan din niya ang kahalagahan pa rin ng teamwork o pagtutulungan ng lahat ng law enforcement agencies para sa mas maigting na internal cleansing sa hanay ng mga otoridad, kasabay pa rin ng pagpapahalaga sa kapakanan at seguridad ng taong bayan. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Yung mga nangyayaring mga drug operations po natin na kung saan may nahuli tayo na PDEA, may nahuli tayo na PNP, ongoing po ang ating masusing pag-iimbestiga po doon. That's why we have the Director of PDEA here because we really need to put our acts together. If we are really serious in our campaign, kailangan ay merong unity of direction. Lahat ng mga law enforcement agency na nagpapatupad nito, kailangan ay may teamwork.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Kung maalala, una rito ay nagabala na rin mismo si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga police scalawags na itigil na ang kanilang mga masasamang ginagawa dahil hindi anya sila titigil hanggang sa hindi masugpo at tuluyang mapurusahan ang mga ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Light Rail Transit Authority magpapatupad ng mas maikling operational hours sa Disyembre 24 at 31 at ilang mga Pinoy iba't iba ang gagawing diskarte para makauwi ng maaga at makapag-celebrate ng Pasko. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Iba't ibang gagawing diskarte ng ilang mga Pinoy para makauwi ng maaga at makapiling ang kani-kanilang pamilya sa araw ng Pasko dahil magpapatupad ng mas maikling operation hours ang Light Rail Transit Authority sa Disyembre 24 at 31. Ayon kay Isha at Gwen, para raw makaabot sa araw mismo ng Pasko, ang gagawin nilang diskarte ay mag-jeep o bus bilang alternatibo. Kapag daw kasi may gala o kailangan pumunta ng school, LRT daw kasi talaga ang pinakamabilis para makarating agad sa kanilang pupuntahan. Ngunit dahil pinaikli ang operation hours nito, commute muna sila gamit ang jeep. Ganon din ang naging pahayag ni Bambo at Isha, kung sakali raw ay magji-jeep na lang din daw sila para makauwi na maaga. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Siguro po magji-jeep na lang po or yung mga bus na lang po na sasakyan, ganda lang po. Opo, kasi po taga Guadalupe po ako. Tapos, kailangan ko po talaga pumunta. Pag pupunta po ng school, kailangan ko po talaga sumakay ng LRT. Opo, kasi po mas gamay ko po yung route ng LRT kaysa po sa jeep. Baka po maligaw ako doon. Same lang din po. Mas kapag may gala din po or kailangan pumunta ng school, mag-LRT po talaga ako. Kasi feeling ko mas safe and mas mabilis po yung route. So, kapag kailangan po talaga, baka mag-tricycle or mag-jeep na lang din po. Sakay na lang po ng jeep. Doon po sa Sampaloc po. Opo, lalo na po pag pupunta ng BGC po, LRT po. Medyo mabilis din po, iwas din po sa traffic. Ngayon pa lamang ay naglabas na ang Light Rail Transit Authority o LRTA na magpapatupad dito ng mas maikling operating hours sa December 24 o sa Christmas Eve at December 31 sa New Year's Eve. Ayon sa LRTA, ito ay dahil na rin sa inaasang mas mababang bilang ng mga pasahero sa mga naturang okasyon. Layon din ito mabigyan ng pagkakataon ng mga kawani ng Light Rail Transit 2 na makapagdiwang kasama ang kani-kanilang pamilya ngayong holiday season. Mananatili namang regular ang operasyon ng LRT2 sa December 25, Christmas Day, December 30, Rizal Day at January 1, 2023, New Year's Day. Paalala naman ng LRTA, patuloy na ipinatutupad ang no inspection, no entry policy sa mga dalang gamit ng mga pasahero, lalo na sa gift wrap items. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Bumaba mga kabombo ng 14.3% ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Base po ito sa pinakahuling monitoring ng Okta Research at inihayag ni Okta Research Fellow Dr. Guido David na bumaba ang COVID-19 positivity rate sa 14.3% noon pong Disyembre 14 mula sa 14.5% na naitala naman noong December 11. Nasa 13.5% din ang positivity rate noong Disyembre 7. Ang nasabing bilang ay naging senyales na bumaba ang infections sa National Capital Region. Napag-alaman ang positivity rate ay tumutukoy sa bilang ng mga individual na nagbunga ng mga positibong resulta din mula sa mga nasuri para sa COVID-19. That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Nagbabalang Overseas Workers Welfare Administration tungkol sa bagong pamamaraan ng mga scam sa pagtatrabaho sa mga social media platform na bumibiktima sa mga overseas Philippine workers. Sinabi ng Overseas Workers Welfare Administration National Capital Region na naalarma ito sa pagkalat ng mga mapanlinlang na alok ng trabaho sa TikTok, Facebook, Twitter at Telegram na nagtatarget sa mga aspiring overseas Philippine workers. Inalerto ng ahensya sa mga aplikante na maging mapagbantay at suriin ang mga entity na nag-aalok ng trabaho para sa mga service representative, data encoder, chat support staff at call center agents sa Cambodia, Laos, Myanmar